nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes.
Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandong para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas and a Happy
Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 8 sa aga. Welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong sa liwat adlaw naman kita iya mga kabinan sang Domingo, pet sa 5 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2021, and it's 20 days to go na lang mga kabiran kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Grabe, no? Kadasig lang sa mga inadlaw naton. 20 days to go and we will be celebrating, no, Christmas sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So kamusta kamo dira subong naman nga Domingo? Anong mga nagapangunata naman iya nga tupiko nga ginhanda sa inyo diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Manenaya man ang aton iya nga tiyempo subong sa mga kauturan ta naga-monitor sa aton subong syempre sa radyo sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial or nagaupod sa aton subong sa aton yung mga kabombo sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod or sa YouTube. Please like and subscribe sa mga wala pa nakasubscribe. Yara na ang Bombo Radio Philippines, ang Bombo Radio Bacolod sa YouTube. Mayara kita sa YouTube account, ang Bombo Radio Bacolod. So please like and subscribe and pwede nyo gid ma-share. Okay? Sige, so sa sudubong nga Domingo, diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, hambal na rin naton may ginhanda naman kita nga tupiko para sa inyo. Of course, kaupod kami subong iyang aga. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning, Bombo Andrew. Yes, Bombo An, good morning. No? So, kita naman liwat ang nagupdanay. No? So, subong nga aga ni sang Domingo, ti una nga Domingo sang Disyembre. No? So, dapat mangin malipayon kita Bomboan. No? Kaysa madason nga si Mana, tin kadamaan sa aton. Actually, gani, halos tanan sa aton doon naging malipayon gid Bomboan. Kabalo naman kita subong anong gasulod basta December. Yes. No? Halos taray ginalauman, gina nga mo nga grasya. But without that Bomboan, mangin malipayon makita gyapon. No? So, sa daw naton nga mga paminsaron dati dapat maging positibo lang kita. Pasalamat kita nga kita ang nagapadayon sa trabaho, nagapadayon kita gyapon mo buang nga maupod ang aton nga mga pinalangga man sa kabuhi, no? So dapat let's be thankful lang gid, no? Even biskan hindi kani December. Yes. Dapat ano kita, no? Dapat mangin ano kita maalwan man kita sa aton mga kauturan. So dapat ipakita taman ang not only o kung December lang kita Bomboan mangin kind sa aton nga isig pero so dapat adlaw mangin kind. Dapat palanggaon na to ng tagsa-tagsa man sa aton no? Because nga holiday season Bomboan, so dapat kung may mga may mga past kamubi nga mga grudge dapat subong di mo na ning tion nga mag forgive na kita Bomboan. Yes, December do damo gid kayuhan kun December, no? Sa mga kauturan naton iba naka Christmas bonus na, no? Naka 13th month pay na. Lain ang 13th month pay ha sa Christmas bonus. Ang 13th month pay mandated under the law, no? Para sa mga employer, ang Christmas bonus pagidya. Amo nang yan sa iban may 14th month na sila. So amo nang bonus, no? Nga inabalang ti mga employer, although Bombo Andro hindi man intindiyon tama ng mga employers because of the pandemic. Depende sa sitwasyon. Siyempre, depende sa inyo nga ginatrabahuan, no? Importante may trabaho lang kita subong kag importante sa tanan, no? Maghalog-halog lang ang aton iyang restrictions. Kaya so far,
okay man, no? Although nga ti do nag-killjoy ang Omicron variant nga ini, no? Do amo gid ini siya, no? Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, amo ni siya ang nagpakaag naman in this past few days sa aton tanan sa bugos iya nga kalibutan, no? Pero sige lang, at least subong niya, no, we have to be very careful lang, Bombo Andro. Yes, okay? sa mungid bomboan. Oo. So, sa subong iyang Disyembre, do medyo masako-sako, no, sa mga downtown area. Do ay untat ng pamalaklon. Do nagbuhi-buhi na subong, Bombo Andro. Amo gani bomboan, no? Kay because kung ikumparar mo last year, so dako gid yang kinalain, no? Kay syempre medyo mas stricto pa kita sa amo to nga mga tinuig kay ara pa kita gyapon sang ara pa gyapon ang COVID-19, no? But hasta subong may bago naman nga variant. Pero kalibubuan na kinalain to ya last year, tido hindi pa kita fully vaccinated tanan. Hindi pa damo na bakunahan ti subong paslamat kay kita bomboan kay halos kadam-an diri sa ato nag-participate kid, no? Sa 3 days ka National Vaccination Day. Yes, damo-damo ang nag-participate in fairness. So, Bacolod, ang mga naka-first dose as of last week, 87%. Wow. So, butang balon niya, kung maka-second dose na tanan, herd immunity na gid kaya. Grabe, no? 70%. So, butang balon, before the end of the year, maka-herd immunity na ang syudad sa Bacolod. Yes, no? So, with the cooperation na, sa tanan natin yung mga kauturan, kiti without your cooperation, hindi man na matigayon tanan. No? And speaking, subong nga December, next week, may simbang gabi naman. No? Bombo Andrew? Yes, correct, Masugod naman ang simbang gabi. Ang simbang gabi, sugod na siya December 16. No, so amo ni mga mga aktibidades sa mga Disyembre, luwas abi sa mga gatherings, mga Christmas party, nag-amat-amat na. Kaya naka-alert level 2 na kita, no, sa aton nga mga kabombo. Especially nahatag ng mga bonuses or mga 13th month pay. Ang iba naghahambal pa, Bombo Andrew, nga ibigay mo na. Do may masaot gid nimo? May masaot gid. Oo. Wala pa ding masaot. No, so sa ato yung mga kauturan, amo ning basta December gani damo gid na naga-look forward. Syempre, no, sa ato yung mga kauturan, damo mga subong in fairness sa Christmas light, mga Christmas trees, no, mga lights on ceremony, nag-aamat-amat na. So kabay pa. We're hoping and we're praying nga do medyo magbalik-balik na kita sa normal, no? Kay 2 years na niya ang COVID-19 pandemic. So subong iya nga aga, no, diri sa aton niya panatuntunan. Syempre kay na ang Our Lady of Candles Parish, no, upod si Monsignor Felix Pasquin sa aton nga Santos nga misa, sa aton nga mga kabombo kag mga kauturan nato na mga nagsilimba man, no. And syempre sa aton iya nga Bible verse for today, ma-share na aton sa inyo sa mga kabombo naton, taken from the Proverbs chapter 27 verse 17. As iron sharpens iron, so one person sharpens another, no? So amo na blang ginahambal nila ban Bombo Andrew nga no man is an island. Correct. No? Ang aton niya isig katawo, makabulig na siya sa aton. Whether hambal gani nila inayag ang imo nga isig ka pero pabakod sa imo, not only because nga he is supporting you. Sometimes sa mga iban nga tawo nga dibla naga-comment sa imo or may mga masaway siya sa imo, but if you take it positively, mas mas learn ka pagit. Correct. So amo na may mga bagay kung ang kinanglan naton mangin open-minded no sa mga bagay-bagay kay para managyapon sa aton. Yes, sa mga bobohan. Correct, no? So dako gina siyang abulig actually sa aton, no. Hindi tanan siya pag take it negatively bala. Siyempre kita man nagyapon bumbuan ang makabenepisyo sa amo na mga butang. No? So insakto gina sa amo na nasilig sa Proverbs, no. Kung hindi mo na mabait bumbuan, hindi madupol na lang ginaya kung mahabol na lang ginaya. So we need not all the time nga puro lang kita bisa the comfort zone, no. Puro lang kita i-comfort, but we need man some bisang mga butang dabi nga do makapabugtaw man sa pensar naton nga do makapa-sharpen gid bala sa aton mabuan nga ay dapat amo ni, no, kay para next time hindi na ko hindi na ko bimasawayan or like that to kamo na labong buan. So we need dapat maging open-minded kag
teachable gid kita dapat. So let's be open arms gid bala bumbuan every time nga makabato kita sa criticism, no? So let's be lang gid, no? Hindi kita bala, let's not be sensitive lang be, no? Or mangin balat sibuyas kita kay because bumbuan every time hindi ta na malikawan may ara gid na yan, no? So ibes nga ma-discourage ka, hindi mo paggamiton as discouragement ina, no? So look forward, no? Take it as positively bumbuan kag i-encouragement mo na lang na siya. Amo na nga mga butang bumbuan. Yes, no? And sa aton yung mga kabombo, no? Basi may radyo kamudra nga nakalansang sa isa ka estasyon. Yes. Paskwahan ka mo na mo dres bombo. Kaya until ni sa December 25. So grab the opportunity. No, may radyo kamudra, pero nakalansang bombo andro sa isa ka estasyon. No, si Ma'am Elsie Ariga pamangkot siya. Anong pangalan niya ni? Si Ma'am Aiki. Oo. Basta mo na ang ba niya. Mayara siya sang radyo, nakalansa. Basta nakalansang sa isa ka estasyon. Basta AM ha, AM. Kay mayara da yung FM. FM, di pero pwede though na. AM man niya ang ilang pero FM na sila. So basi ma-confuse mo na pero may mga kautulan sa iyo. So magkaban kita nga AM station, we have RMN, Action Radio, no? That's AM station. So, kadto diri bailuhan ta ng radyo mo, no? Basta AM, ha? So, bailuhan tang radyo mo, sa amo niho mabakod nga radyo, kinaunyatan ko, may flashlight, may LED light, chargeable. No? Tapos, chargeable, pwede baklan mo battery, pwedeng, siya bombo Andrew, kuryente. So, grabe ni kapusta ng radyo. And, syempre, sang una, 1,000 pesos, subong niya. So, good December 1 until December 25, it's 3,000 pesos. Wow, tidin ka niya kakita. Pamaskwa na sa inyo sa Bombo Radio Philippines, no? Sa mga kabombo naton. No? Kay, why ka mo yan namon ginadingutan kung anong radyo mamatian nyo na iya. Because, diri ang bombo, halin sa una, we are confident, manghatag ba niya radyo kung amo sina. Why na iya ginalansang? Because, confident mamati makamagyapon sa bombo. Yes, amo gani. So amo na siya na sa mga kauturan naton. So grabe nga pamaskwa naton diri Bombo Andrew, no? Sa Bombo Radio Philippines. Syempre nga aton iya nga promo nagkapadayon, once panalo promo, no? So padayon na kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries kay padayon ang aton nga kasiyahan kay 6 million pesos in total prizes naton nationwide may ginapanagtag. And on December 25 pamaskwa may milyonaryo gid, no? Diri sa aton sa Bombo Radio Philippines. Okay? So, sa aton iya nga mga kabombo, ano mga tupiko ang aton iya nga diskusyonan, no? Ginpreparar para sa inyo sa subong iya nga aga, Bombo Andrew. Yes, Bomboan, no? So, subong nga aga, ato ni makaupod ang pila ka mga estudyante, no? Sa University of St. Lasal. Para sa ilan nga e-conference, no? About ni Bomboan, actually, damon siya nga topic about ini sa mga possible nga mabulig bala nila bumbuan during this time of pandemic. May mga contribution man sila sa community, may contribution man sila sa mga sa environment. So do ko sa bala bumbuan do mga mini learnings man. But because of that, no, ato man ni bumbuan nang hibaloon kagang ilagid ni nga mga advocacy man, no, sa sinibi nga mga estudyante, actually mga graduating students nila sa from University of St. Lasal. So maayo man ni bumbuan kay because sa mo yung mga pangidaron man may mga inisyatibo sila, no, nga gusto man pabutyag o kung i-share man, no, sa palibot kag mismo diri sa syudad sa Bacolod. So bumbuan ato sila kilala, no, kagang ilaman nga faculty member man dira sa University of St. Lasal. Ato man ni karon makaupod bumbuan. Yes, no, sige. And of course, by tomorrow, December 6, so yung mga eskwelahan nga nalakip diri sa aton sa Bacolod din sa province of Negros Occidental nga magasugod sang limited face-to-face classes. Yes. Ano ang dugang nga preparasyon sang Bacolod City kag sang province of Negros Occidental na hanungod sini. Grabe Bombo Andrew, no? Yes. Lain gid man sa mga ginikanan, no, batyagan nyo ni. Although, syempre health naton dapat proteksyonan naton, pero ang mga kabataan ta sa duhanan ni ka school year sa subong kabudlay ang learning, no? Kabudlay kaayo because kun
ano ni pagtawag Bombo Andrew, kung ginikanan ka, makitaan mo bata mo eh. Nga lain ang grasp ya sang lesson sa Correct. face-to-face classes. Yes. Kumparar nga aralan siya sa balaya, Yan, siya lang, be. siya lang isa, gumati siya sa teacher ya, o gamodular siya, paano ma-explicar sa maayo? So, although, dapat, syempre, at most priority na to ng health natin. Pero kung pwede naman lang, like, subong, ginatistingan, naga-dry run, or ginatistingan, amat-amat, so kabay pa, no? Amat-amat na, ni kag magbalik sa normal ang tanan. Okay. Hibaro na to na, ang preparasyon man sa Bacolod City, kag sa province of Negros Occidental. Okay. Bomboan kag dugang pag ginato mga bisita, no? Isa ini sa mga abilidaran man being Bacolod non Bomboan, no? So ato man sa karon kilalahon by the grupo sang Teatro Agostino Bomboan, no? From the Colegio de San Agustina, Bacolod, no? So may mga kaupod man ni siya Bomboan, actually mga local talents pala. No, pila man diri ka mga big events diri sa syudad sa Bacolod during the time sang madumduman naton Bomboan ang tal sa plaza, no? So sila man ni mismo ang do nag-direct or patigayon man be, no? Sila man ni mismo sa likod. So kilalahon siya nato kuno Bomboan. Kaupod sa kaya Sir Fundador Fons sa Tipon III, no? Ilang advisor sang Teatro Agostino sang Colegio San Agustin Bacolod, Bomboan. Okay, sige. So, amo ning mga tupiko ha, ang diskusyon na naton diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. So, just sit back and relax. Kami ang bahala sa inyo sa subong naman iya nga Domingo diri sa aton iya nga palatuntunan. Sa mga kauturan ta subong ho, aralan sa iya ka mga panimalay, no? Kalabanan subong ti kung maka-online mass as much as possible, di ba Bombo Andrew, nag-online mass, nag-upod sa aton sa online mass, and iba naton yung mga kauturan. Doon nagka-careful pa man gid subong. Although, may mga pipila na nag-outing, nakakadto iya sa mga beach resorts, no? Sa aton iya nga mga kauturan. Pero, may mga kabataan na ganing ginadalaman sa mga malls, hindi allowed naman, no? Pero may mga ginikanan gid sa gihapon nga, as much as possible, though, why pag gid ginatugutan ng ilang mga kabataan? Because, di kabalo man kaya tanan, why pa man gid na labot ang herd immunity sa aton mo, no? Wala pa man gid, hindi pa man gid kita tanan niya vaccinated, especially mga kabataan ta, mga gagmay tani nga mga kabataan niya, why pa man sila nabakunahan? Unless ang bata mo 12 to 17 years old nakapabakuna na. So ara gid siya sa gihapon sa aton Bombo Andrew ang ginatawag nga paghalong. Yes, amo gid Bomboan, no? So dapat subong tuod nga ara na kita sa mahalog restrictions. Pero hindi kita na magkumpiyansa bala sa mga bata, gagmay bala, mga below 12 years old, dabi, no? Sa mga infants Bomboan, hindi lang kita na padaso-daso blang dalo naton sa mall o kung maglagaw kita. Yes. Because Bomboan, di man nato ma-expectar, no? Binto tuod ng mga bata, tiba ko din lang immune system. Pero they might be carriers nga mo na nga mga virus, no? Kaya syempre, makita man naton Bomboan ng mga symptoms sa ila kung sila bing matapikan. So it's better na lang gid nga paiway ta anay, no? Hulaton ta na lang kay sa kung patient, kung nangin patient kita ka ngay man subong, no? So makita man naton Bomboan ng result, no? Nagwagi ng resulta kung nangin kita patient kita bala, no? Since for duha na ka tuig, nangin pasensyo. So kita Bomboan because of this pandemic, kag sa cooperation man naton kag sang tanan ari na, no? Amo na ni ang positibo nga resulta. Makitaan man naton, no? Nga nagamat-amat na kita balik man sa normal, no? Let's hope maybe 2022 Bomboan, no, sa tunga sang 2022 maano na kita. By no? next year, makatanan, no? Almost herd immunity na kita, no? Correct. Hopefully. Amo na gani, kay kung tanawon mo subong, although may mga threats ang Omicron variant, last Friday, di ba may case na sa aton diri sa aton sa may pungsod Pilipinas, no? Bombo Andrew, pero amo na bala, why man gid siya nagdamo aton ka. So hopefully hindi na maglapta. Kay diri sa syudad sa Bacolod, sa pinaka-latest kahapon nga adlaw, sa kaso nga ginpagwa sa Department of Health Region 6, 7 naman lang ang kaso ta. And ang province of Negros Occidental 17. Kung tanawon mo bugos nga Western Visayas 46. Hundreds na lang niya sa bugos nga pungsod Pilipinas, unlike before nga tag 22,000, tag 27,000, 19,000, no? Mil di mil ya sang nagliligad. Pero so far, kay diri mo nakitaan Bombo Andrew nga kay if hindi man lalabot ang herd immunity pa, pero kadamo na sa nabakunahan. Yes. Nationwide. Correct.
no? So diri nato nakitaan, marealisar mo, kay daw damo siya na siya nabakunahan, may first layer of protection na. Oo. So amo rin ganing ginambal kung mabakunahan kita tanan. Why na sang host abe kung matapikan ka man Yes. makaya mo. So meaning eventually madula gid siya. Madula gid sa. Kaya wala na sa tapikan balang buwan. So dapat kada isa sa aton bakunado gid kita, no? Kay kung ang virus, for example, kita vaccinated, then tsakto gina na sila yung mabomboan. Kung saan pa bala ma-bounce back na sila, matabog na sila. Kay kita may ga-cover na bala sa aton ng mga antibodies, nga mga amo lang mabantay sa kay COVID nga hindi kamo di kasulod, no? Kaya kami ding gwardiya. Do kamo lang na sa basic ba lang ang pagistorya. Do amo lang yung labang buan, no? Kay unlike sa kita nga wala na bakunahan, magtapik ang COVID sa aton, di matinergid siya sa aton. No? Kung bakunado na kita kompleto na sa bakuna, di sila kasulod dali-dali, no? Mangita na sila iban nga mga persona to nga wala na bakunahan kag dito yung matapik bomboan. Pero galing kung tanaw na to bomboan, mas doble pagidya ang halit sa COVID kung ikaw wala na bakuna. Yes, that's right, no. So that's why nga kita why man kita nagakulang sa pag-impormal sa mga kauturan ta. Correct. Vaccination is very very important, especially yung mga nagatruhaw nga bag-o nga variant. Ano pa paano mo proteksyonan imo kaugalingon? Paano mo proteksyonan ang imo lawas, no? Yes. Proteksyonan mo ang imo kaugalingon, proteksyonan mo ang imo lawas by having a vaccine nga mabaksinan ka gid siya, mangin vaccinated ka. Amo na lang gid na iya ang pwede mo siya mahimo, Yes. no, magpabakuna ka sa aton subong, no, like nagsugod siya sang Friday, ang adult population naton pwede naka third dose. Momuandro booster shots basta baka booster shot ka basta naka 6 months ka at Yes. least, no, kung J&J ka, Johnson & Johnson, at 3 3 months pwede ka na. So that is why, no, very very important gid sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Yes. Okay, sige. So, inita na sa diskusyon na naton diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines, no? Again, sa mga kabombo naton nga naga-monitor sa aton sa 630 kHz. Sa inyo sa nga tag sa mga radio dial or nagapod sa aton subunga sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod or sa YouTube account sa Bombo Radio Bacolod, no? So, standby lang kamo sa aton iya nga mga kauturan. Pagbalik sa aton nga pagpangalagad, we will be having our first guest, Bombo Andro. Yes, Bombo ano. So aton is makopod kag aton is makaistorya subong aga, no? From the University of St. Lasal nga mga estudyante. Well, tukoy bonta ni Bomboan kung ano gining ilang nga mga advocacy, no? Kag ang ilang nga posible nga implement man, no, sa palibot kag mismo sa komunidad, Bomboan. Okay, so ini discussion na naton sa aton nga pagpanumbalik diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Paradyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang
ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes.
Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen.
Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kun ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok, ilabi na subong. Welcome back sa itong apalitutunan ng Good Morning Philippines. So mga kabombono, before kita magpadayon, may isanay ka flash report. Bombo Flash Report. So subong nga sa piyak linya si Bombo Carla, may defensor, may isa naman ka sunog o kung na masiling nga residential nga sunog sa isa ka barangay diri sa syudad sa Bacolod daton inihibaloon. Bombo Carla, good morning. Please come in. Bombo Andrew, mayara sa nga isa kasunog no nga nagalunta diri sa area sa nga barangay Alhis. So padulungan ini naton sa subong nga aga Bombo Andrew kag checkeron kung ano ini ang nasunog diri nga area Bombo Andrew. So sa information naton nga nakuha, isa ka residential ang nasunog diri sa may area sa nga barangay Alhis Bombo Andrew. So nagapadulong na kita sa area kag checkeron naton ang area Bombo Andrew no kung sa diin ini ayon so antes so Bombo Andrew nagapadulong kita no so amo pa lang na ang aton sinit na mo. Sige. Sa Purok Gaisano no sa barangay Alihis na. Yes, Bombo Andrew, pero hindi pa kita diri na tungkol sa kung hindi na diri ayon ang area. Okay, so masulod kita diri sa isa Sige. ka eskinita o kon street Bombo Andrew diri sa may Purok Gaisano. So checkaron na nato ng area no Yes. o kon nari pa diri. Kung ari pa diri no ang padulong part track Bombo Andrew. Sige no. So check ta na Bombo Carla kung kamusta dira ang sitwasyon sa nagligad bala nga nasunog to dumduman mo to ang negosyo nila gapang refill LPG. No, do dira man na da nga bahin no. So, let's hope nga... Di kita dako, no? Oo, so, sige, no? Checkeron nato, no? Ari na kita sa may area, malapit na kita sa area. So, checkeron na lang nato ng lugar, no? Kung kamusta, kag kung partially o kung na totally, ini ang o kung na damage sa ini nga area o kung sini nga residential Bombo Andrew. So, hindi pa natin ma-confirm kung residential magin. Checkeron ginaton ang area. So, kapasulod na kita sa... dari sa may Purok Gaisano, Bombo Andrew. Correct, no? So, amo na da nga lugar, Bombo Carla, do kadamo man nadadaan sa mga pumuluyo dira, mga balayda na ginikit-ikit lang. Amo gani, Bombo Andrew, bisan kita do na mabudlayan no sa pagka sulod dari sa may Purok Gaisano, Bombo Andrew, kay ti may alagyan man pero di one way lang no, ado kagamay. Oo, kung insakto na. kagamay sa alagyan. Dalanda, oo. Kagamay ang dalan, yes, oo. So, ang mga fair trucks dira magsulod do maatras gid anay guro ang gasugata. Amo gid gani kay matamaton to ni. Sige be, check karon naton. Oo. Kung ano gid man no, kung residential gid man Bombo Carla no, kay base sa mga reports nga natipon diri naton, isa ini ka residential. Pero let's confirm lang kung kamusta dira ang area no, sang nasiling ni nga nasunugan dira sa may Purok Gaisano. So may mga rescue teams sa matagani nga nagpadulong dira Bombo Carla no? Oh yes, Bombo Andrew no, kag ang ati nagaliso. Makita ko biya galiso ang fire truck. So checkaron nato. Sige be. Leleon tabi. Yung punduhan kay tungod nga ang dalan bala. So magamay ng dalan daan. Amo gani. Sige. So hinahinay lang da. Amo gani. Bombo Andrew. Sorry, kay galiso pa nga fire truck mo yaman sila paliso sa fire truck. Kada ko nga daan sa nga fire truck. So subong guro Bombo Andrew na ano ni apula na siguro ang kalayo no, pero palapitan nato ng area pagka kamusta kun Bombo Andrew. Sige no, so pangmangkota sa mga kaingod ra no, kay base pa lang kung
Na ano na napalong na ang kalayo, Bombo Carla? So, then sir, dito sa sulod. Sige. Sige pa. Sulod pagid. Ba, sulod ka pa gid. Ate sige, mayo ni nga exercise. Lakat-lakat ka lang anay. Ate. Saka kayo pa nga. Yung mga gauluba na daw mo naniguro ang nagbasyaman. Oo. Nagtabang da sa ilang kaingot. Oo. So, amo ni alang taon naton. Sige, no? Di na yun, sir. Oo, hinay dalong Okay na, wala naman. So, subong mga kabombo, no? Rin subong si Momo Carla sa bayan sa Barangay Alihis sa may Procay Isano. Kaya may isa kasunog naman, no? Nga nagluntad. Subong gid lang nga aga. At ato ni Hibaloon, kaga nagapatulong subong si Momo Carla, nagapasulod si Momo Carla sa area. Kundi ni dapit ang nasunog, no? Balay ini bala o kung isa ka establishmento. So, we think guro balay ini, no? Kay because nga do madamol diri ang populasyon, do madamo sang panimalay nga nagatinupaday dire, no? Sige. So, Bombo Carla, mo na ninong pasulod pagid nga iskinita. Oo, Bombo, Wow, Andrew, no? pasulod So, ka pa gid, pasulod no? pa ini nga iskinita. No, kita din naton may mga panimalay. Oo. Antes susunod sa isa ka iskinita. Do may tatlo ka lang guro kaliko-liko, Bombo Carla mo? Ika tatlo liko. Tatlo na liko? Kamunay, inyo na balay nay? Oo. Mm-mm. So, paano nay nagaluntad ang sunog, nay? Oo. Okay, sige. Do, na ano pa si nanay, no? Oo. Kaya, nakulbaan gid ako Andrew sa nagaluntad ring sunog sa iya sining balay. Gamay lang nga porsyon, Bombo Carla? Hindi ko pa gid mahambal, Bombo Andrew, no? Oo. So, amo ni nga balay. Sige lang, dali Si lang. nanay yun, ano gid si nanay, Bombo Carla? Amo gani. So, amo ni sa ma'am. Amo ni nga balay. Oo, kay sino na sa balay, ma'am? Jufel? Saragosa. So, di nga portion sa balay nila nasunog, ma'am? Wala ka ba, Lu? Ariyo. Oo. Pwede. Good morning. Sa likod lang. Oo. So, hindi maging totally partial lang. Naubos, gid. Ubos, gid? Okay. So, dali mo, sa kilid, sa likod. Okay. So, Bombo Andrew, dali kita sa may likod maagi. Natupok kid balay ni ma'am? Sa karon nato na Bombo Andrew, Ate, amo ni nga sige, portion. no? Oo. Ang una, ako ng area. So, Oo. kung sabihin aluntad ang sunog, Sige. makita naton nga light material ang Oo. Made of light materials ang balay ni nanay. Yes, Oo, do tagpi-tagpi lang ni, ano ni? Mga kawayan? Bombo Andrew. Do kawayan, no? Made of kawayan eh. Yes, oo. May sa kawayan ang balay. Oo. Sige be. Ano na Carla, payo ni lang ng imo kamera. Yes. O, i-plaster na to na Bombo Andrew para klaro. Para makagiho kada. Makaplastar kada sa maayo, no? Pero ang balay ni nanay, ang ano ni Bombo Carla, ang tupad yang na may pinta yellow, ila pa ni? So, amo pa nang ibaloon naton Bombo Kasi Andrew. amo ni kaingon lang ni. Isang balay nila, ang ini nga ang ini nga yellow nga balay nga ni Bombo Andrew. Oo, okay. Di pa naton kagaina Sige, no? istorya si nanay. Oo. Bangod man sa iya sini nga akon akol baan ini siya Oo. Bombo Andrew. Yes. So try naton yung sulod sa Oo. balay. May mga bumbero pa nga nabilin gali, oh. Amo gani gina-check yar nila ang Wala pa? area. Oo. Mm-mm. So ano naman no, palong naman. Okay. Ngayong aga. Inyo ni Nay. Adri, iya sang inablos mo. Pero kamo na ano man? Wala ko diya ba? Oo. Okay. Sorry. Inyo ni sir? Inyo ni Balay? Ano gid sir natabo, sir? Uy, diya kay tawag ba lang ko kalayo na daw. Sumusunod sala lang kami dayon eh. Pila ka mo kabilog ang ari sa Balay? Pila ka mo Diri nga dan tatlo ka sa kapamilya din. sa kapamilya? Ay, hindi lang din ang nasunog. Sa kapamilya? Sa isa kapamilya, pila sa kabilog? Tatlo. So, diin ka sir, dire ka man ga-star? Asa ba ba? Asa ba ba? Bali magulang kong tada. Ano ni sa
balay ini Balay. pero made sa Extension. extension. Pero ang balay made sa kawayan. Oo. Ano biga sa hambal nila sir ang natabo sir? Ginabay pagtawag sa akon, ginagablab na lang kalayo mo. Makaba man sila tanan. Makagawa man sila tanan, kaya aga pag tawag ko sa boss nila, ang bata nila, kaya aga, aga pa man nagwa, ligaw lagaw. Ito nga, sa gamay pa tanan kalayo, mapitaran. Tuwag gid nga agaw eh. Kumayo kay nakagwa sila tanan. Ano kayo nakagawa? So, anong oras gid sir nagluntad ang tunog? O 7, guro, tunga pala sa oras, din subong. Pero Bombo Carla, Yes, Bombo Andrew. ano Ano nga gid man naton to, sir? no? Ano ang rason gid man sang sunog? Ano ni? Nabayaan nga kandila or ano ni? Ano ni sir, kuryente? nagaluto diri sila sa paglantaw mo? Ano sa paglantaw mo? Ano ang ginalinan? Siguro. Oo. Ano? Electric fan, Bombo Andrew. So sir, tingnan Agustos, electrical thank guro. you gida. Agustos, sir, no? Okay. So, Bombo Andrew, masulod kita diri Sige, sa Ben. balay nga Check na naton. sunog. Ari, ang balay nga na sunog. So, gamay lang man ini siya, Bombo Andrew, pero natupok yun. Bangod nga. Kay puro ang, light materials, no? Oo, pero light materials, Bombo Andrew. So, ari nakita na to, ang tanan nila nga gamit, di na sunog yun. Ahay. Pero Bombo Carla, ang nabalay nga ginadikitan nila, hindi iniila? Parintihan na ilang man sila. Ang okay. yellow ni nga balay, Bombo Andrew, Oo. kada ina. Ahay, Ari lang ho. ini sila sa kilid. Ubos Parintihan gid. na ilang man sila. No? Di ang ining area. Ahay. So, bali, extension ini sang balay ni sang Saragossa, no? Oo, Bombo Andrew. Kaga, ari, di napupukid ang ila sining nga mga gamit. Ahay, nahubos kid ba, no? Bali, Bombo Carla, pila diri sila sa sulod sang balay? May kabataan, isa ka pamilya, Bombo Andrew. Okay. Oo. May mga Pina-check kabataan nila nga ang- gagmay, may gagmay nga mga kabataan dira. Oo. Amo ba nang ikuha na ton kung pila ka mga Sige. kabataan ang ari diri? Kaya importante ba Andrew nga wala sang may na Napilasan o ila. kami na injured da, no? May na-injured, yes. So, gina-check Ah. ang kuryente sa subong Andrew. So, nagahilapit pang Paskwata ni, ti amo paling natabo. Ang bugid gani, no? So, muna karon ang hibaloon naton Bombo Andrew, no? Kay nagka-conduct ng investigation ang katapos sang Bureau of Fire diri sa may sulod sang balay Oo. sang biktima Bombo Andrew. O, ito hindi pa rin ma-establish kung faulty wiring ini bala? Yes, Bombo Andrew, amo pa nang aton sini nga pag-check ron sa Oo. mga dire no Bureau of Fire kung ano gidaginto na Okay. sini. Bombo Carla, sa Yes. higad sang balay, ano na? Siya punong or ano na? Ano na da? Humayan. Humayan. Okay, Humayan. okay. Humayan. So, yes, Bombo Andrew. So, extension sang Purok Gaisano. diri sa may Purok Gaisano, Purok Gaisano, Barangay ginala. Alihis. Okay. So, bali ang nasunog diri ang extension nga Oo. balay sang pamilya Saragossa. Oo. Bombo Okay, ti Andrew. wala pa rin So, si Cap de la Vega. yes, Bombo Andrew. Oh, wala pa rin si Cap. Any barangay official dira nga nagpadulong dira para mag-check man sang kaimtangan sang mga apektuhan sang sunog. Wala pa man gid Bombo Andrew, no? Okay, sige, sige. Inyo man ni sir? Manak ko na daw nag-start. Manak, ano nga man? Manak, anak mo? Hindi, ang anak sa asawa ko. Anak sa asawa mo? Okay. So, pila ka mga kabataan ang aradres? Si Pirit, na sila mag-asawa. May anak na siyang isa. Isa kabilog. O, sa kabilog. O. Temprano pa sila nag-duty mag-asawa. Lapit na lang gigitihan nila. Ang bata, di? Ang bata, nung time ng okay na da, nasari na sa duwa, ng gampang, o gamay ko mag-duty pa lang, higad pala ang bata. Mag-duty pa lang, gapon. Mag-duty pa lang gapon. Okay. So, nag-birthday lang ka Gapon. Gapon lang yung birthday sa anak. So, sa kwanto nila, sa investigation, naging mention sila kung anong Pa lang, i-checkin pa lang sigong sa payado. O, i-check pa lang sigong. sinutupok yun, sir? So, kung kita na mami, yung tanan nga gamit nila, wag na bilhin. So, ang ini nga balay nga yellow. Kananay nila. Kananay. Oo, kananay nila. Mga estimate damage, Bombo Carla. Kung may siguro, kahoy pa na siguro, oras pa na eh. Kung may lindado. So, yung mga paglantaw mo, mga pila ang estimated nga na dapat. Kay
Kompleto, madayla ka mga damit. Oh, may TV sila dan, TV lang, hindi pa natabayad dan. So, hindi pa gin matungod kung sila ang damit. Basta Sino ba? Ubos yung mga appliances nila. Jerry, ano sir? Jerry Gimang. Ha? Jerry Gimang. Jerry? Oo, Jerry. Jerry Gimang. Gimang? Oo. Okay, sige. Thank you, din, sir. So, amo na bombado. Isunod diri sa stepfather kasi sang tagiya sa balay. Okay. So, stepfather sang tagiya sang balay. Bombo Andrew. Oo. So, diin sila kaina? Araman lang na sa? Ay, nagabiyahe tricycle, sir. Okay. Oh, kaya ko tricycle, kaya napabalo lang tapon, baka isa po, supabalo ko. Muna natabo di sa bali, nagaw ng kupuri, ang bang motor ko, ato na ko, para makatabo ko din. Kasubo man, no? Pero hindi nga balay ang sa tupadi, wala na nilang boss. Ang diri sana? Oo, sa inyo. Ang diri sa kamon, kay simentado, hindi sana, no? Hindi siya na. Hindi sana dami. So, isa lang gid ka. Oo. Ang extension lang. Extension lang na. Okay, sige, sir. Thank you. So, Bombo Andro, ang ini nga yellow nga balay, wala ni siya nalabot pagod nga sementado Oo, siya. correct. Kaya concrete yung iya dingding, iya pader, no? Yes, Sumayo lang. concrete Kaya siya. ang amuning mga ang balay ning kawayan o kung made of light materials ning balay, Yes. amo gini ang naubos. Oo, mo gid ubos gid Bombo Andro, no? Pati mga gamit nila ati ubos gid. So, tatlo naman ini sila nag-start dire mag-asawa kag ang ila sini nga isa ka bata, Bombo Andro. Oo. So, ti subong dira, no? Si ang nanay, si ma'am, nga duga recover pa to. Oo, gapong ko siya. Amo to asawa mo, sir? Okay, gapong ko pa si nanay. Oo, Hindi no? pa si nanay makahambal. Ang importante, Bombo Andrew, wala may napilasan, no? Sa sininga nagluntad nga sunod diri sa may Purok Gaisano, Barangay Alihis, Bombo Andrew. Okay, sige, no? Bantayan ta na ang dugang pagiging nga mga detalye dra Bombo Carla. Well, at least ang importante lagi sa tanan, wala may napilasan no kung may na-injured dira, no kung ano pagdabi nga mga casualties dira be, no? Well, at least kompleto sila kag wala na galing sa pila ka tuig man nga pagpangabudlay nila ti galing pitik sintas, no? Sa pagkaagi sa sininga sunog ti ubos kinang tanan nila nga mga pinangabudlayan ra Bombo Carla. Mugid gani, Bombo Andrew, no? So, mula nagaling ang pinaka masakit ng gidbatsagod kasi syempre ang napundar bala nila ti naubos gid no naabugid Bombo Andrew sa nagingkad nga sunod diri sa may area sa Purok Gaisano Barangay Alihis Bombo Andrew. So far Bombo Andrew man subong ang sitwasyon pagibaloon ini naton karon no sa katapos ang Bureau of Fire kung pila ang damage no nga mga na-damage sa nagluntad nga sunog Bombo Andrew. Okay, sige Bombo Carla, ibantayan ta na ano. So ang ay update na lang na karon kung pilagin man ang overall nga damage dira sa isa ni ka residential nga fire incident no dira sa Purok Gaisano Barangay Alihis. Salamat gid Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew para sa flash report ni si Bombo Carla Mayda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, assistant overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Matapos nga salamat kay Bombo Carla May Defensor, no? Live dito sa patrol matapos gid padulungan naman dito isa naman ni kasunog sa Purok Gaisano syudad kon sa Barangay Alihis syudad sa Bacolod. Ginapatian ini nga isa ka residential ang nasunog. So bantayan ta na karon ang dugang pagiging detalye no sa pila pagiging mga public affairs program o public affairs program diri sa Bombo Radyo Bacolod. Sige, time check, 57 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sang aga, no? So mga kabombo, padayon kita diri sa atong palatutunan ng Good Morning Philippines. So this time, ato na ipadulungan ng atong mga bisita, no? Kaupod sa ilan nga sa bahin sa Professor Manila, no? Sa University of St. Asal, sa kay Mama Mary Grace Gonzales, kagang iyan nga mga estudyante man, no? Nga may mga advocacies, kag pila ni ka mga programs man, no? Nga ila man nga gusto man mga tinutuyo Manila, no? Especially diri sa palibot kag mismo sa komunidad kaangay sa building a sustainable future, corporate social responsibility through green initiatives, no? So ibalon na karon kag ang Ready Set Grow building excellence for future leaders kag rescue rebuild recover. Amo ni ang mga dynamic 3 R's in overcoming adversity through advocacy, no? So may 8 o kung may 7 ka mga estudyante nga sa amo ni nga mga events and programs nga may mga representative. So subong tion na rin sa payak nga linya. Kag welcome na sila nato no Mama Christine Biona, Ma'am Trisha Pigaw, Mama Zairine Aquino, Sir Gabriel Galera, Sir and Mama Gabriel Ecostan, Brian Chu, Ferlie Miguel and Ma'am Mary Grace Gonzales. Good morning, welcome diri sa Bombo Radyo. Mayong aga, kaupo niyo subog si Bombo Andrew.
Good morning. Hello, good morning. Good morning. Sige. So, Bombo Anthony, no? Try naton ang connection. Sige. Okay. Hello, ma'am. Good morning. Mga mom and sir, good morning. Welcome to sa Bombo Radio. Good morning, Gid, Bumbo Andrew. Yes, Thank you ma'am. so much for having us. Yes, ma'am, no? So, isa-isahon ko, anay, no? Kada isa sa inyo, Mama Mary Grace, no? Mauna ko si Mama Mary Grace. So, padayo, sunod-sunod na lang kita tayo, no? Sa aton nga mga bisita man, no? Basi may gusto ko mo na nga tamyawon, say good morning. No? Kag sa inyo, drabing nga mga kultura naton nga nagapamati man subong nga aga. Good morning, gali sa tanan nga mga taga Bacolod kung ano pag idang ma-reach ng Bombo Radio Bacolod. So definitely it's not only Bacolod City but all over the Philippines as well because we are using the social media platform. No? So thank you so much for having us and accommodating the College of Business and Accountancy of Hospitality Management and Tourism. So lang tanan nga nag-attend are students of Hospitality Management Tourism of University of St. Lasal. Okay, sige. Okay, ma'am, continue. Okay na, thank you so much. Okay, sige, ma'am. So, Ma'am Mary Grace, thank you gid no kag sa imo man nga tiyempo, no kag sa mga students man no sa University of St. Lasal, especially sa amo nga mga projects kag ang ila mo nga mga advocacies man no, tido ka interesting gid man. Sige, ato man is baloon no. And next, kay Ma'am Christine. Ma'am Christine, good morning. Hello, good morning. Okay, sige no. Sige, ma-proceed na lang kay Miss Brian Chu. Miss, good morning. Yes, good morning. Welcome to sa Bombo Radio. Yes. Hello, good morning. Hello everyone. Good morning. Okay. I'm Brian Chuk. Okay. Tourism Management. Okay, sir, kamusta no? Good morning sa imo. And welcome to once again sa Bombo Radio. Okay. Ito, Bombo Anthony. Ang aton guro nga connection sa ila, no? Sige, no? Try naton. Sige. Once again kay Sir Brian. Sir Brian, good morning. Good morning. Okay. Sige, sir. Good morning. Sige. So, welcome to sir sa Bombo Radio. Thank you again. Yes, no? So, I'm Brian Chu again from Yes. Hospitality of Tourism Management. And ang amon nga topic is all about rescue, rebuild, and recover. Adversity, advocacy. Oo. Okay, sige. So, Brian, thank you again, no? And next, no, sa kay Ma'am Tricia. Ma'am Tricia, good morning. Good morning, Bombo Andrew. Yes. And thank you for having us. And also good morning to all the viewers via Facebook Live and also to all the listeners. Mayong aga and happy Sunday. Okay, sige. Thank you kay Ma'am Tricia and kay Ma'am Zyrene Aquino. Ma'am Zyrene, good morning. Yes, ma'am. Good morning. Once again, thank you for having us here sa Good Morning Philippines segment of the Bombo Radio Bacolod. And I am Zyrene Aquino from the class of Hospitality Management 4th-year students of the University of St. Lasal. And I would like to say good morning dagli sa akong family sa Talisay, sa akong parents, sa akong lola, and to all my fans. Good morning. Okay, welcome good, no? And good morning. Sige, so next sa kay Furley. Hello, good morning everyone. Good morning, Bombo Andrew. Yes, ma'am, I am good morning. Shirley Miguel, a 4th-year tourism management student at the University of St. Lasal. First and foremost, I want to thank Bombo Radio Bacolod for having us here gid today. And also, I just want to say keep safe lang gid ang tanan. Yes, okay. Next kay Ma'am Gabrielle Icostan. Ma'am, good morning. Good morning, Bombo Andrew, and thank you so much for having us here today. I would like to greet everyone. Good morning. And I would like to greet hi sa section. Hi, HM for the University of St. Lasal. Keep safe, guys. Okay, sige. Thank you again, no? Once again, welcome diri sa Bombo Radio. Kaya ito ni pag-istoryahan, no, ang inyo nga mga ang ining events, no? Actually, tatlo ini ka mga programs man, no? By the help of your professor man sa kay Mama Mary Grace
Gonzales. So subong ma-start ko na kay Ma'am Mary Grace, no? And then pasunod na lang kita dayon mga ma'am and sir, no, sa inyo ning mga programs, no? But first, mga ko na isang pahayag, no, ni Ma'am Mary Grace. Ma'am, good morning. Welcome back diri sa Bombo. Good morning. Thank you so much. It's good to see all of you again. Yes, ma'am. Oo. So, Ma'am Mary Grace, no, ano ni siya, ma'am, ang ining exhibitions with this type of initiatives man din, no, sa aton nga mga sa mga students from University of St. LaSalle. Ma'am Mary Grace, paano ini nasuportahan? Actually, what we have done, usually the graduating students, because these are all graduating students. Before the pandemic, what we were doing was they have to organize a conference as hospitality management students in general. That's before their finals or the first semester. So they have to organize an event. They have to search for speakers, allocate topics, and then invite people. Kung sa baga, this is a practice of everything that they have learned so that they can practice this how to organize a conference in the future. But because unfortunately of the situation about the pandemic, the COVID-19, what the school has done was to create an alternative option as used bala naton, pwede naton siya gamiton as a tool or a material na instead of doing it face-to-face as a conference, what we have done is created an e-conference or a web conference. So basically, it has been organized by all of the students in different classes and groups. They have chosen several topics such as building a sustainable future when it comes to corporate social responsibilities through green initiatives, ready, set, grow, building excellence for future leaders, and that's for hospitality management key leaders. How are they going to prepare themselves to be future leaders globally? And then another one is rescue, rebuild, recover. So the dynamic trees in overcoming adversity through advocacy. So basically, those three topics were chosen to promote inclusivity when it comes to the community. And amugi na siya ang trending subong and something that the future 21st generation should really practice when it comes to preparing yourself for the future, because that's the reason why we are educating our younger generation to prepare themselves. So basically those three groups, they have invited key speakers that are not only coming locally, which they will talk about later on. Those are actually coming not only locally from Bacolod City, but as well as all over Philippines and internationally. So they do have speakers from Dubai as well, who has submitted and became key speakers for this event. They will talk about it later on, but we are very much excited. Yes, why, ma'am. Bombo? And Yes, ma'am. this is the first time. So this is the first time that they have done it online, and of course with the supervision of the school and their advisor, they have really done a great job. And basically, the purpose of this is to promote in the future, if in case we can do both, not only conference na physically, but as well as through electronic na sa web na natin, because the trending of technology sang pandemic, nang nagbago na gid bala. Yes. So amo na siya. We will talk about more. The students will talk more about the individual programs or e-conference that they have arranged. Okay. Sige, Ma'am Mary Grace, thank you again, no? So, ma-proceed kita, no, sa mga topics, no, sa mga students, especially sa building a sustainable future, corporate social responsibility through green initiatives. So, sa bahay naman nila ni Ma'am Christine Biona, Ma'am Tricia and Ma'am Zyrene. So, subong di ang nga dire si Ma'am Tricia and Ma'am Zyrene. Ma'am Tricia, no, mauna ko anay sa imo, and then sundan na lang ni Ma'am Zyrene. Yes, ma'am. Okay. So ano ni ma'am nga amo ni siya ang topic bino nga
ano ni siya ba kung paano tani ipahango, paano tani ipa-inchindi sa aton nga mga listeners, sa aton nga mga maka-benefits ang sinibing initiative, no? Kaangay sa building a sustainable future, corporate social responsibility through green initiatives. So Ma'am Tricia, ano ini ang kaundan sa sining initiative, Mama Tricia? Yes, po, Andrew. So our building a sustainable future, corporate social responsibility through green initiative. Yes. So the purpose of our e-conference is spread awareness and about sustainability and green initiative in order to educate society, especially the youth. Also advocating towards fulfilling our part of human being to do our responsibility and taking good care of our environment as well as to the society to be able to build a better future and for the future generations. Okay. So other quite challenging for us since everything is done through online and we need an extra patience and effort pagpangita sa probable speakers and suit sa amon na conference. Okay. Sige. Ma'am Tricia, ma'am. Hello. Ma'am. Excuse me. Ma'am Tricia, medyo dolayo ang aton nga nga tingog, no. Sige. Kindly adjust me, ma'am, please lang, ma'am. Sige, para makalaruhan gid kita, no. Sige. Ma'am Tricia. Okay na ta? So, sige, ma'am. Continue ta. Okay. So, liwat ang purpose of our conference is to spread awareness about sustainability and green initiative in order to educate the society, especially the youth, and also advocating towards fulfilling our part as human beings to do our responsibility, good care of our environment as well as the society to be able to build a better sustainable future for the future generations. Okay. So, doka, nga ma'am, no? Nga ma'am Tricia and ma'am Zyrene. Nga amo ning ginpili nyo, be, no? Nga amo ning gusto nyo, be. So, kay ma'am Zyrene naman. Ma'am Zyrene? Yes, Bombo Andrew, no? So, Yes. In today's time, it's better to prepare Okay. Nautod siya. Okay. So, naubos na. Sige. Okay. Sige, no? Time check. 11 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 ng aga. So, mga kabombo, standby ka mo dira, no? Kay supunan to naton ang topiko nato, no? Sa nagkapadayon sa mga kaupod sa mga estudyante from University of St. Lasala and also sa ilaning professor, no? Sa kay Ma'am Mary Grace Gonzales. Sige, Bombo Anthony, no? Mahatag kita na sa pila ka mga panumdom. Balikan ta lang sila dugay-dugay. Sige. Mga kabombo, standby. Bombo Radio na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Ginbaylohan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga uno. Time check. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Babangon tayo. Pag may hamon, titiklop ka ba? O haharapin mo ng buong tapang? Kasama ang Nescafe Original. May tapang na di susuko. Tapang ng dagdag na kape. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang na harapin ang bawat hamon, Mic test. Sound check.
Mic test. Masarap Mic at test. sulit. Check mic. Salamat. Award-winning ang Check quality. mic. Check mic. Salamat. Imported ang ingredient mo. Salamat. For me, ikay salamat. Swabing brandy. Salamat sa Primera Light. Halina tikman. Primera klase ang Primera Light inuman. Salamat, Spree! Drink responsibly. Primera klase ang Primera Light Inuman. Salamat, Spree! Drink responsibly. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Time check, 19 minutos na nakaligan sa taknang alas 9 sang aga mga kabombo. Welcome diri sa atong palatuntunan ng Good Morning Philippines. So aton tusog po na no aton tong topiko subong aga no ko po sa mga students from Lasal and with their professor with Ma'am Mary Grace Gonzales ng ilaning mga advocacy. Sige. So ma-continue ko to kay Ma'am Zyrene. Ma'am Zyrene. Yes. Sige ma'am, continue ta. Morning again. So regarding your question about why we chose this topic, no? We're very thankful that we're able to push through with this topic in which its purpose is in which this is very relevant in today's time, no? In which we people as individuals, no, we are able to do our part in taking care of our environment as well as to the businesses, no, to do their CSR, their corporate social responsibilities, and which relates to the conservation also of our environment. And through the green initiatives such as agricultural projects and such as backyard farmings, and that will result, no, to a better future which will be healthier for future generations, a productive future, yet a healthier future for future generations. Okay, sige Ma'am Zyrene, thank you gid no. And next, ma-proceed ko sa Ready, Set, Grow, Building Excellence for Future Leaders. Sa kay Ma'am Gabriel Marie Icostan. Ma'am Gabriel, good morning. So, nga amo naman yung imong topic nga ginpili. Yes, Bomo Andrew, thank you so much once Yes, ma'am. again. No? Welcome. So, why we did choose this topic? So, it is very relevant, first of all. So, the purpose or the main purpose of this topic is to share ideas and also to inspire not only the hospitality and tourism industry or future leaders, but also the other industry or various industry or galain-lain bala na career path sa mga tao man nga ga-aim for them to be successful in the future. So, the target of our webcon or our e-conference is to let or to share ideas for these future leaders for them to be prepared, to be flexible, and to be fearless in overcoming different circumstances or different challenges na i-face nila sa future. So, I'm so sorry, go. Continue lang ma'am. Continue. Yeah, so by having these qualities, they'll be able to become successful sa ila chosen career path, and yes, they will be able to become successful future leaders sa ilang nga chosen path man. Yeah. Okay, sige. But Ma'am Gabriel, ano ang nagpa-inspire si mong amo nibing topic nga gamiton mo ba? Or ang imong napilian nga topic? So for us, HM or the fourth year hospitality management students of Section B of USLS, na-inspire kami sa amo nga topic since first of all, it is relevant since all of us or ang isa gid sa pinaka-affected subong pandemic is the tourism and the hospitality industry. So with this webcon, maka-teach ta sa young ones or for us din ng graduating students na biskan damo challenges, there will be hope, there will be chances gid nga i-regain ang industry. Okay. Sige, Ma'am Gabriel, thank you gid no. And next, ma-proceed ko kay Sir Brian Chu no. Ang ila naman niyang topic amo niyang Rescue, Rebuild, Recover, the dynamic 3 R's in overcoming adversity through advocacy. Sir Brian, good morning. Okay. Good morning. Yes, sir. Yes, sir. So, nga amo naman niya, sir, no? Ano ang yari sa, anong ara sa amo nga topic? Why? Nga amo ni siyang topic, Sir Brian? Okay. First of all, Rescue, Rebuild, Recover is, of course, to educate, to give awareness, and of course, to inspire others. So, Miss Pearly Miguel
Mm. Okay, sige. No, so ma-proceed ko kay Miss Furley, no. Miss Furley, good morning. Good morning once again, Bombo Andrew. Okay, so kay because nga kamo na di ang partner ni Sir Brian, so ano pa gid ang dugang mo diri nga mga informations about sa inyo ning topic nga rescue, rebuild, recover. So behind Rescue, Rebuild, and Recover with the theme 3 Dynamic R's in Overcoming Adversity Through Advocacy is somehow in relation, Bombo Andrew, with the current pandemic we have because as we all know, in these trying times, people tend to think negativities around them and through advocacies, we can be able to shed light and motivation to people that we can do this and we can recover if all of us help each other, educate each other, and work hand in hand. Oo, okay. Well, ang amo ni nga types ng topic man masiling nato bing do ka timing man subong. So Ma'am Furley, may mga personal experiences ka nga amo ni be, no? Nga mo ning pili mo nga topic. Do we know naman no, each one of you nga may mga experience kid kag masiling nato bing do damo gid hibaluan kon nga amo ni nga mga topics ang inyong ginpili. Kag Ma'am Furley nga ano, may naano ka? May na So for me, sugata ka nga sorry, mo ning sir. problema. Sige ma'am, continue. So based on my experience, Bombo Andrew, I am not really aware sang most especially sa animal welfare. Balaw nga, Yes, I don't know, gali abi ko, minabalaan ako, pero I don't have something nga knowledge about impounding ng mga animals. So that is also based on my experience. Yeah, we need to as well be aware, be Yes. educated, and Correct. continuously learn. Okay, sige. Well, that's very nice, Gino. Sige. Ma'am Furley, thank you, Gino. And ma-proceed ko sa kay Ma'am Mary Grace. Ma'am Mary Thank Grace. you, Bombo Andrew. Yes, ma'am, no? Si ma'am may madugang kapagid, ma'am, nga mga ano pagid pagkatabo bisang inyo ni bing e-conference and webcon. Ma'am Mary Grace. Okay. Ma'am Mary Grace, good morning. Okay. Bobo Anthony. Bobo? Okay, sige ma'am. Sige na. Oo, doon na. Ano. Sige ma'am, continue ta, ma'am. Continue ta. Okay. So basically, ang sa ano niya, sa team na sa class ng ilang discussion was Rescue, Rebuild, Recover, the dynamic R's in overcoming adversity through advocacy. The main purpose of this is as Brian Chu mentioned, that we have to provide education and awareness to the community, especially for the future generation, that they understand the importance of the contribution of advocacy to the society. So that are composed of active, non-active governmental organizations or NGOs. So hindi tanan naka-insindi nga ang advocacy gali hindi lang na siya trend, hindi lang na siya nga fad lang nga malabay lang na iya. Correct. So basically these are good tools to build a good community or society. And it has been always, identified as an important factor for good governance. And in this context man, it is increasingly recognized that the role of advocacies are critical. Kaya hindi lang kay tungod nga, we provide public service, hindi lang because we are there, we are working, we are students, we do our daily lives. We have to be a part of the community and be inclusive individuals within the community. Kaya ang pagbago bala Bombo Andrew Yes, is ma'am. not only coming from governance itself or as a community as a whole. It should always start from us and within us. Amo na lang may saying sila nga usually nasa tao ang nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Correct. So it should be always coming from individual people kung gusto naton pagbago. And advocacies are one of those. It's not only work hard, play hard, study hard, Yes. earn money. It's not that. So this was one of the purposes of the topic is to provide the awareness and Correct, ma'am. education to the future generations na ay pag-graduate ko gali hindi lang nga pag-graduate ko because now I learned that advocacies are very important. I should include this as part of my own personal goal. To be useful in the community, to help provide, to share what I know, to share my skills in order to rebuild and
overcome overcome concerns and what we're going through right now during the pandemic, because that's what we need. We need to rebuild. Yes. Correct. And by rebuilding, of course, at times we cannot rebuild ourselves. So we need people as well to rescue us. Correct, ma'am. And with those, we recover. We become as a whole, coming from our own individuality. Amo ni siya ang essence kids sang topic, the rescue, rebuild, recover. Okay. So Ma'am Mary Grace, no, from Dirita Bala, no, sa kin-share mo man diri, no, nga about sa pila ni ka may mga registrants, no, mga do nagpasakop man bi. So gabi, no, bisan pa paano may na-call o kung may nakakot sang attention ang sang sinabi nga mga initiatives and advocacies, Ma'am Mary Grace? Oo. Actually, we were quite surprised. Actually, even myself, I was surprised because I take track of the participants of each and every group. Yes, ma'am. So for the registrants, we've got for the sustainability guide. For the sustainability, we're the top registrants na group. They have 1,319 registrants. So the class will discuss later on who were the speakers, but it was actually star-studded, and those are actual people who are there doing doing what they do and making a difference in the community. So that's 1,392. Wow. For the Ready, Set, Grow, Building Excellence for Future Leaders, ang purpose which is to prepare hospitality management students how to become future leaders in their own industry, as well as how to overcome the pandemic. That's for the post-pandemic and for the pre-pandemic situation. So that was 518 registrants. For the rescue, rebuild, and recover, that's for the advocacy, the dynamic arts in overcoming adversity through advocacy, that's 209 registrants. So overall, we've got approximately around 1,700. Okay. Almost 2,000 na ating registrants. So we were actually quite surprised that the impact that sharing it through social media, their posters, inviting people, and even the speakers, we were actually quite surprised that they're very eager. Yes, ma'am. They're very eager to participate and provide awareness and education. So usually what we do previously in their conferences, they invite only 2 people maximum to speak out. And usually that's for a half-day event, every team, every group. But imagine now they have more than around approximately 4 to 5 to 6 speakers, which is actually quite impressive. They're really willing, and we were planning to let's lessen this. But of course, we have to use the platform as a material and the tool to spread awareness. As you can see, Bombo, Andrew, we really try our very best. It's not only for the animal welfare advocacies that we need to educate people. It's all different types of advocacies that needs to be in action. Hindi lang na kay ara lang na siya sa higad na sige hulaton ta lang pag nag-active na siya, or kung may sakon na, or kung may ara ta problema sa komunidad ta, or may ara ta global crisis. It's not something that we should spread awareness to kung ulihin na black kung you are actually in the current club. It helps people build their character, help people as well, be aware, and ang atong social media more on educational. Hindi lang puro bala nga share lang mga memes, hindi lang share sang kung ano ang pwede ta dapat share, but of course we have to educate people as well, and it's part of our responsibility. It's not local, it's not only local, so it's global. We have different universities coming from all over Philippines. We do have as well locally, and we do have people coming from international. Kaya mo na speakers are global. So halo-halo siya, hindi siya locally, local lang yung speakers. So Ma'am Mary Grace, no? Ang number sa mga participants ni sila mga nagkalain-lain man nga mga lugar diri sa aton? Lain-lain sila nga lugar. We do have people from Bacolod also. What I told my students before the event is I don't
want to restrict bala ang Yes. education Oo. in what we are actually in a venue or an outlet or in a country, in a city Mm-mm. that we are in. Mm-mm. So I want to make sure that education is not based on, only in the four areas of the class or in our online being classes. Yes. So I told them, use this as a tool. You have to take both sides of the world. Oo. So it should be, and even with with the class that we have, I always push them to have a comparison between local and international. Oo. So para makumpara nila bala in the future na although that this is already working locally, this is what's going on in the industry, this is what's going on sa Bacolod, there is a bigger place that we have to cover and we have to learn. Mm-mm. So ang mga participants, it was all international. We have most of them for the hospitality industry. It was coming from Dubai, Abu Dhabi. It was UAE. But the nationalities of the people who participated, we've got Europe, we've got Dutch. We've got Dutch. We have, of course, we have to raise our flag. No, we have a Filipino professional, which is in Dubai, currently working with an international group of hotels. We do have a Filipino as well, but global trainer siya. So she actually teaches different nationalities. She traveled US, she traveled to Europe, and as well as United Arab Emirates. And we have a Filipino professional who was previously, before the pandemic, was a key person in an airline, international airline. So gin-mix na siya namon nga ang matudlo nila, for example, for a certain topic regarding that, halo-halo siya. For sustainability, of course, we tried our very best to promote people who are actual leaders. Who are actual leaders and who are already involved and inclusive. And we chose to promote as well entrepreneurs, local businesses that are supporting sustainability. Because I think, as I've said, we have to always start within, so within us. So amo na siya ang sa sustainability, but their experiences are actually on a national level. And the students will talk about that later on. They will specify who were the individuals who said, yes, I will talk about this. Yes, I am excited to spread awareness and education, working together with the University of St. Lasal. Wow, okay. So, Ma'am Grace, no, well, makitaan man natin no, nga ang impact sa economy, sa community, bala, siyempre, sa mga magamit man nagyapon sa ekonomiya man no? We know naman nga kung ano gid man ang makontribute, wala, especially sa mga makonsider na nislang newly graduates man, no? Kag isa pa related gid man sa economics ng ilang mga courses, hotel management and tourism daan. So, kabalugi kita, no, ang tourism and ang turismo diri sa aton sa pungsod Pilipinas because of this pandemic doon nag-subside gid, no, doon na apektuhan gid ang ekonomiya diri sa aton, no, especially ang sa bahin gid sa turismo. Sige, Ma'am Mary Grace, no, last ko na lang gid maning sa bahin sa mga students, mangayo na lang gid ko kada isa sa ila sang ila ning mga message gid, no, mensahe nila sa ila ning mga gusto man, no, kag sa ila man nga pagpasalamat man sa schools ng Lasal, kag especially man sa imo. Sige, Ma'am, mauna lang ko kay Sir Brian. Sir Brian, message mo na lang, no? Okay, sige. First of all, thank you, Miss Grace, biskan gaugtas ka na gid, although nga kabudlay sa amon mag-prepare sang ining event because of pandemic. So, ang iba naman yung mga classmate ara pa sa iba nga lugar, so wala tigaw ilang connection. So, at the same time na man namon na tapos gid man ang namon nga event nga very successful gid. Thank you. Okay, sige. And next, sa kay Ma'am Furley. Ma'am Furley. Hello, thank you once again, Bombo Andrew. So for me,
what I wanted to share lang gid is my insights what of the topics, because all of the topics we had were all aligned and Yes. they go hand in hand together with the community effort plan. So for me, as a future professional, because through being aware, we would be able to understand the different people that we are dealing with, most especially if we are in the workplace and at the Mm. same time within the community, because we know nga every individual may different perceptions and experiences. Mm. So what I wanted to ano lang gid share is to give hope lang gid sa tanan, and Mm. I hope man nga we get to inspire a lot of people through the advocacies and topics and be part of saving our society. That's all Okay. lang gid Ma'am Ann. Sige, thank you, And Gid. And of next, course, yes, ayo. Sige, ma'am, no? Thank you, Gid. No? And next kay Ma'am Gabriel Icostan. Ma'am Gabriel. yes, thank you so much once again, Bombo Andrew. So, what I wanted to say is that, yes, it wasn't easy to plan this event. Damo-damo kami challenges. For example, it's very hard, It's very hard to plan an event. Nagakita ay kamo how much more nga wala. Mm. And, however, amidst the challenges, amidst the hardships, we were able to pull off a successful event. We really are very blessed to have Miss Grace naga-encourage and ga-support sa amon. And also thank you so much to our parents and to our sponsors, because without them this event would not be possible as well. Yes. And lastly, I wanted to thank the HM4B of USLS. Thank you so much, guys, of your hard work. Congratulations to us for having this event. And thank you once again, Bombo Andrew. Okay, sige. And next, no, kay Ma'am Tricia. So, thank you po muna, Radyo, for having us. And also, ako na lang Mm. Okay, sige. Ma'am Tricia. Mm. Okay. Bob Andrew, Yes, ma'am. Continue. Oo. technical problem pero siguro kay Miss Sige, Tricia okay lang. lang. Gid. Oh, sige. And next kay Ma'am, ano na lang gid kita, kay Ma'am Zairine na lang. Ma'am Zairine. I would like to say thank you to all who participated sa events, and also salamat man sa amon nga speakers, no, kay they have allotted time get to share their insights and all their experiences na makahelp you sa pag-push through sa amon na event. And also I would like to thank Miss Grace for helping us throughout the event. And yes, bisan na challenges pala. And I would like to further elaborate gali na we as students na we don't have to limit ourselves on what we can do lang get. We should explore more kung ano man nga mga challenges pa ang hinder sa ato na maghimo pala kamayuhan, not just for us but for the environment and for our world. Kinahanglan ta gid na himuon, and we have to push through our dreams and makamit ta gid ang aton goals. And yes, thank you very much for allowing us to be here in Bombo Radio also. And thank you so much. Okay. Sige. Ma'am, salamat kay Ma'am Zairine. And lastly kay Ma'am Mary Grace, no? Ma'am Mary Grace, a message mo na lang gid, no? Before kita mag-end sa aton nga interview, Ma'am Mary Grace. Siguro ang na-message ko lang gid Bombo Andrew sa Yes, ma'am. sa aton tanan sa community is to be part of rebuilding a community. So it's not only aton nga own private lives, no, but of course be a part of the community, and we have to help rebuild our community through different advocacy, whether if it's the type of industry that we are working with. We help spread awareness always in education and make use of our talents and skills to share it with people, and it would really help as well change the community. Caring, giving, those are basic values. Sharing, those are basic values, but it would definitely come a long way. And one of the greatest challenges of the century that we're having right now is Yes. to ensure sustainable, just and balanced development that needs of current and future generations na prepare with. So amo lang yun ang akong mahangpan.
lokal, puro. We need to help each other, rebuild the community, and help our future 21st generation. Yes. Ano, Okay. Sige. With this, Ma'am Mary Grace, no, and sa mga students mo, thank you gid sa inyong atsyempo and God bless you all. Thank you so much for your time, Bombo Andrew. Yes, ma'am. Thank you, thank So you. much. Yes, welcome Thank gid. you. Okay. Thank you, Ken. Yes, thank you gid. Sige, no, so aton na nabatian ng mga student course nga may kurso nga mga hotel management and tourism from University of St. La Salle with their professor sa Ma'am Mary Grace Gonzales. No, sa ilan nga mga advocacy kag mga initiatives and nga makabulig man mismo sa komunidad. Time check, 43 minutos na nakaligat sa taklang alas 9 sang aga mga kabubos. Standby ka mo dira kami dugang pagkikita ang mga talakayan kag topiko. Dili sa nagapatay nga palatuntunan ng Good Morning Philippines. Pero antes sinabagata ko sa planet mga importante nga mga pahibalo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. Upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Okay, sige, pabalik na sa ato niya nga pala tuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon ninyo kaupod subong iyang aga, Bombo Ansindel Sorilla, kag Bombo France Andrew Burgos. This time, mangin kaupod naton no, ang Department of Education, Bacolod and Negros Occidental. Mas maayo ini, no? Sugilanunan naton para nga makatagpay kita sa dugang awareness, ano ang preparations tag sa mga eskwelahan like diri sa aton sa Bacolod, sa Negros, especially ang face-to-face nga limited classes pagkasuguran na, no? So, without much ado, i-welcome naton diri sa aton nga paratuntunan, sa aton nga mga kabombo, especially sa mga estudyante ha, sa mga ginikanan. May kaupod naton today si Schools Division Superintendent diri sa may siyudad sa Bacolod, Ma'am Gladys Amerin Sales. Ma'am, maayong aga. Good morning, Bombo. And yes, of course, sa tanan natin ng mga nagpalamati diri sa Bacolod ug Negros Occidental. Maayong aga man ka iyan. Yes, ma'am, maayong aga sa Riwat. And of course, we are having today ang Public Information Officer man sang DepEd Negros Occidental, Sir Ian Arnold Arnaiz. Sir, maayong aga.
Good morning, Bomboan. Good morning, Ma'am Gladys. Kaya sa tanan ng mga listeners sa nga programa sa subong nga aga. Good morning gid sa aton tanan. We're very glad nga mangin kaupod gindamon ka mo nga duha this morning. Kay ti syempre, buwas nga adlaw, may ara kita mga eskwelahan diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental nga magasugod sang limited face-to-face classes, no? Para ating mga ginikanan, no? Anong mga dugang nato nga impormasyon mahatag sa ila, especially sa mga estudyante kag sa mga manunundo. Ma'am Gladys, ready na kita for tomorrow? Oo, Bumbuan. Ready na ang Alangila National High School. In fact, thankful gid kami sa tanan nga mga stakeholders namon no, sa pag-ugyon. Ang number one gid dira, thankful kami sa principal no, sa Alangila National High School, COIC Principal Veneranda Ortonio, kay siya giniya ang nagbaka-baka bala no, patigayon para nga maka-limited face-to-face class kita sa Alangila National High School, no? Inibumbuan, grade 12 lang inianay ang aton nga participants. Kag nagmeeting ang aton nga DepEd with our Emergency Operation Center sa Bacolod. Kag ang aton nga pinalangga nga mayor nag-approve man, no? Ang importante ang naga-participate nga kabataan fully vaccinated sila. Kag kanami isang teachers naton kay 100% fully vaccinated no ang sa Alangila National High School. Kag ang ginikanan man naghatag sila sa ila nga informed consent sa ila kabataan. Okay. Bilang background lang, ma'am, before we go further, nga agin pili ta sa tanan nga mga eskwelahan diri sa Bacolod nga maka-limited face-to-face ang Alangilan National High School, specifically ang senior high school? Oo, kay number one, ang Alangilan nag-zero case na sila. So, isa sa mga criterion actually nga aprobahan ng aton nga limited face-to-face class nga dapat ang sa palibot bala nga community wala na masyado sang COVID case. Kag nga ang grade 12 kay graduating students naton sila. Ti abi mo bumbuan amo ni problema sa nagligad kay ang graduating student ang lan i-validate ang ilang mga competencies kag skills. Ilabi lagi sa techbook tang strand no ti ginaayo gani sa estudyante nga gusto nila yung mag-limited face-to-face gid para nga makita ang nato ng ilang skills kag may mga subjects sila bala nga mabudlay di amo nang unahon nga may limited class. Istoryahan ta na karundugang, ma'am, ha, kay very interesting especially no sa mga graduating kag sa mga estudyante man kinalain sang online lang modular kumpara gid sa maka face-to-face. Anyway, kadto ko anay kay Sir Ian. Sir, maayong aga sa imo sa liwat. Maayong aga man Bomboan. Okay. Sir Ian, again, sir, para ma-refresh ang mga kauturan ta, ano nga mga eskwelahan diri sa DepEd Negros Occidental? Ang Bacolod, isa. We have Alangilan, ang senior high school. Again, sir, para sa mga tagpalamati naton subong, ano nga mga eskwelahan diri sa Negros ang ma-join sa nationwide ni nga face-to-face limited classes by tomorrow? Bomboan, ang sa Division of Negros Occidental, we have two. May Aguntilang Elementary School kita sa Isabela, kag may ang Valladolid National High School. So sila ni nga duha ang na-approve to be included sa ini nga batch na ma-offer sa limited face-to-face classes. Sir, nga aamuning aton ginpili? Actually, ang nagpili gid sa Bomboan hindi ang tanan yung mga eskwelahan nagaobra sa self-assessment, no? Okay. Tapos ang self-assessment ay ginalantaw sa regional office kung sino gid ang medyo preparado na para sa limited face-to-face, and then it's the regional office actually that nag-shortlist sa mga schools kag siya ang nag-recommend dito sa central office kung sino ang pag-aaprobahan sa mga eskwelahan. So ang sa sini nga batch supposedly ang nag-apply is around 28 from the Division of Negros Occidental. Pero ang ginaprobahan ng amo ni sila nga duha. Okay. So at least may ara kita duha, no? So anong kamo nga mga educators, no? For first time ni natabo, Ma'am Gladys, Sir Ayan, nga
nga because of the pandemic nag-online, nag-modular nga ti syempre white ni na-expectar tas tanan. So now nga mabalik amat-amat na, I mean masugod na, may limited face-to-face classes. Anong inyong balatyagon dere, Ma'am Gladys? Ako actually, nalipay gid ko nga mabalik na kita sa limited face-to-face classes. Kaya number one, gina-consider tagit ang mental health sa mga kabataan. No? Imagine bala, halin 2020, as sa subong, aral lang sila sa ilang balay. So, psychologically and physically, kinanglan na sa mga bata gid ang social interaction no, with their peers. So, dako ini nga bulig sa atong kabataan sa ilang nga development. May face-to-face classes na kita. So, ano ma'am no, lain gidya ma'am no, ang face-to-face kung tani, kung pwede palang, de bala, mabatyagan nyo gid na nga mga teachers, especially ikaw ma'am bilang head ri sa Bacolod, mabatyagan mo gid na ang kinalain ma'am no, kung face-to-face gid. Lain gid, oo. Okay. Sir, ayan, anong imo mahambal dira, sir? Anong mga sentiments nyo nga ti ara na by tomorrow we're all excited nga maka face to face na sa maski limitado lang. Actually, Bomboan, ang DepEd very committed din nga mahatag liwat ang face-to-face delivery of education. Kag nakita nato ng overwhelming mga support sa parents kay tungod nga ang paghatag nila sang ila consent nga padala nila mga bata nila liwat sa eskwelahan is a show nga gusto bigyan nila ang face to face kay nabatian na naton sa nagliligad nga mga sa nagligad tuig no ang mga issues and concerns nila sa tungod sa distance learning tungod sa printed modules nga may kabutlayan gid man ang mga kabataan. At gusto nila nga ibalik na sa sulod sa eskwela ng mga bata kay para awang hambal ni Imam Gladys, there is a social interaction. Kaya laitid niya ang delivery of education kung nag-atubangay si ma'am kag ang mga teachers naton kag ang mga estudyante kag ti amo na nga hindi lang sa pagtudlo kundi ang mga practical nga mga ulubrahon ang mga activities like for example ang sa tech book required yan nila nga dapat ma-hands-on din sila. Otherwise, libro lang sila o kung sa modules lang nila matunan, sa pictures lang nila matunan, which is hindi pa siya effective para magtudlo pa sa skills para sa ila. Required din ang ini nga pamaagi para ma-develop nila ang skills sa ila kaugalingon. Kag siyempre sa pilakadlaw mo usabid nila ang ina nga mga skills. Okay, sige. Ma'am Gladys, tomorrow para mahibaluan gid naton anong inyong preparation by tomorrow. Pila gani ka estudyante? Ano oras ni masugod? Pila ka oras? Ano kadamo mga estudyante? Paano ni siya by tomorrow, ma'am? Actually, Bomboan, sa buwas may flag ceremony na nakati masugod, no? And then, ang unahon lang anay nga mga subjects, ang ato mga mabudlay, ang learners mismo ang nag-ayo nga ang ila research, ang ila sa techbook nila nga subject, kay skills ina, amo lang na anay. So, may tag duwa siguro ka oras, no? Nga ihatag sa ila. Kag ang ma-participate lang gid nga kabataan, may duwa ni sila ka groups, no? May group A ka group B. Okay. Sa una nga group, mga more at least no, hindi maglapaw sa 20, no? Amo na siyang maximum nga number nga pwede lang pahanagutan nga magkadto sa school, mga 20 lang or less. And then 1 week na sila nga mabalik-balik dira half day lang ila klase sa aga. So it will start kay ang 7:30 sa aga, tapos ma-end na siya mga 11:30. Half day lang sila. So, around 20 students, ma'am. Oo. Tapos, make sure nga nakabakuna sila. Oo. Mga kabataan. Kag may mga... Yes, Babuan. Ma'am, kay speaking sang bakuna, kay ining mga senior high school student nga ni, edad ni nila more or less pila 16 dumamo na no so meaning pwede na sila i-vaccine kay 12 to 17 ang minors nga mabakunahan. So around 20 from 7:30 to 11:30 a.m. and then mga research kag nga mga subjects lang ang madiscuss. Kailangan textbook. Oo.
technology and vocational education nila nga mga skills no kay kinahanglan ma-execute nila wala ang proper skills sa sulod sa classroom no kay may mga computer services kag may landscaping na so kinahanglan na makita gid sa teachers ang ilang skills nga ma-demonstrate nila. Pila dapat half day lang bumbuan. Oo. Half day lang sila bumbuan kay gina-make sure naton nga ang ila pagkaon hindi na sila sa school. Kaya hindi pwede nga mag-gather sila to eat. So kinahanglan they just have to go home kag dito sila magkaon sa ila lunch. Okay. Pila ka teachers ang ara sa school tomorrow, ma'am? Ang senior high naton nga teachers sa Alangilan actually due time lang na sila no mga 5 lang na sila kabilog. So kung sino lang na daang na-assign butang mo may 2 ka subject sa aga. So, 2 lang ka teacher ang ma-engage, pero full support ginaya ang tanan nga teachers nato ng sa Alangilan kay actually fully vaccinated sila. Hindi lang ang senior high ara pati ang mga junior high nato nga teachers ara man. Okay. Sir Ayan, sa inyo, sa Isabela, kag sa Valladolid, ining mga eskwelahan nga ni, anong mangin picture? Again, sir, senior high school man ni sir, no? Ang sa Albuntilang Elementary School, kindergarten to grade 3. Tapos ang sa Valladolid National High School is grade 11 to grade 12 months senior high school. Oh. Nga i-clarify ko sir ha, nga nagsugod daya sa kindergarten, sir. Even if they're not vaccinated pa. Actually, Bumbuan, ang priority gives ang DepEd no, sa central office, even for the pilot schools, are only these 2 groups, ang kindergarten to grade 3 kag ang senior high school. Kaya nga ang kindergarten to grade 3, kay tungod nga these are the learners nga kinahanglanon gid sang guidance, sang teacher. Especially kay ini sila ang iban sila mabudlay pa magbasa. Amo na nga kung sa salig lang sa printed modules daw medyo maalang-alang gid ang learning sa mga kabataan. So amo na nga purpose nga sila ang unahon kay tungod they need the guidance, they need the presence of the teacher to help them out, especially ang mga basic skills nila, basic competencies nila, especially on reading and writing and of course arithmetic, no, ang numeracy nila. So, tapos ini kung ilang taon na ito na if my information is correct man, based sa mga health studies man ini mga kabataan bakod pa immune system compare sa mga adults. So, kumbaga the possibility ka sila malatnan or whatsoever is very slim man. For as long as the protocols are properly implemented and sure na ini nga mga kabataan will be protected and will be safe also. Ano oras ni sila masugod, sir? Like ining kindergarten to grade 3 or ining high school, ano oras pareho man? Especially sa kindergarten, Bumbuan, say ang oras mo man, they will start at around 7:30 pero mas shorten pagiging ilayang classes. Kaya tungod 3 hours lang sa kindergarten. Ang sa elementary, grade 1 to grade 3, they are also allowed 4.5 hours. Same with the senior high school. Kaya mo ng purpose nga dapat dito na sila sa balay nila Bandiaga kay para wala sang gathering sa sulod sang eskwelahan. Ano sir, around 20 man sila maski sa kindergarten or lesser number? The standard sa kindergarten to grade 3 is 12 learners per classroom. 12. Ang sa senior high school ang standard is 20 for the lecture room and then 12 for the laboratories and workshops. However, Bumbuan, kung panumduman natin, may mga eskwelahan kita kontisa na ang classroom size is not the standard size. So, depende gihapon sa classroom size kung makaigo kag may physical distancing nga required sa kada bangko. So kung spacing nato ng bangko kag hindi kaigo ang 12, i-lessen gid nila Japon ang number of students inside the classroom. So amo na siya mga consider nga mga factors when it comes to the class size ang ato na classrooms, no. Oo. Sa classroom by tomorrow, Ma'am Gladys, ano ni siya, may ara siya, like ining standard lang, ginimo nga may tabon, may ara plastic, amo na, anong mangin itsura sang classroom, ma'am?
Ma'am Gladys? Mhm. Hello, ma'am? Okay. Okay, ara na. Oo. Sorry, kinakamute. Actually, ang aton nga eskwelahan ready gid sa mga minimum health and safety protocol. So, may ara kita nga may triage ginamala nga although nga gin-assume ta nga kabataan healthy, may mga temperature check gihapon, may hand washing, may foot bath, no. Kag ang sa sulod sa classroom ya bomboan, wala na iya mga plastic. Naka-distancing 2 meters apart ang chairs. Oo. Kag syempre, they will be wearing the mask. Mamasked. Yes. No need face shield. Kaya wala naman na subong. Wala na. Okay. Nga ma'am, ginkakas na ang plastic. I mean, kay may mga previous, may mga picture in classroom, may plastic, amo na. Nga anong dala? Think actually based naman gid yan sa scientific research, no? The mask itself would give us full protection na. And then kung vaccinated naman, no? And if everybody in a certain venue would be wearing the mask, protected na ang tanan. Basta hindi lagi siya pagkakasun. Okay. Same man sa Negros, sir, sa Isabela kag sa Valladolid, Sir Ayan? Yeah, actually, bomboan ang plastic barrier, so I gid man gin-require. Kaya ang gin-require gid is the right ventilation, circulation of air sa sulod sa classroom. That is why nga kalantaw guro ang inyong mga plastic barriers can be obstruction sa circulation sa hangin. Ang importante, open ang tirtahan, open ang mga bintana, wala na yung mga kortina. Para makalibot-libot din ang hangin sa sulod. As much as possible, dugangan din yung mga electric fan sa sulod para may enough air nga airflow dito sa classroom. Pero I just have to may mga schools kita, although hindi sila subong included sa sining listahan, pero because of the readiness exaggerate ilang ang mga preparation. Ang iba niya pamutang ideya sa mga plastic barriers. Kaya actually, kung makita naman sa mga pictures sa November 15 ng mga schools, ang iba niya man, they call it the sneeze guard. No? Kaya pa ako mga atseman ko ng bata, sila lang sa iyang within sa iya lang nga pulongkuan, malibot ang iyang kung ano man ang magwa sa iyang at magpapangatse. Kaya pero why siya gin-require? Why siya gin-require sa central office? It's only the ventilation that is emphasized. Will there be Ma'am Gladys, may let's say may nurse or nga present sa school or gin-require man na sang central office? Yes, bomboan. Actually, ang tanan nga schools, even before sang limited ni face-to-face, nagtinatawag kita nga School Health and Emergency Response Team. And we are thankful diri sa Bacolod, ang tanan nga eskwelahan nag-provide na ang city sa aton sang mga registered nurse, galing kay job order lang, no? And then, sa division office, may ara kita nga mga division nurses man. And so sa buwas may naka-assign gid kita nga mga nurses to see to it nga ma-observe ining mga minimum health and safety protocol sa atong eskwelahan. Okay. So mas maayo gid, no? Sir Ayan, may ni siya, di ba sugod ka buwas until sa end of the school year na ni mabalik-balik ning mga estudyante. Anong instruction, sir? Actually, bomboan ang ini nga pagsugod tayo yun na niya hasta sa end of the school year. Pero ang ila klase is what Ma'am Gladys mentioned earlier, nga 1 week lang yung ila klase. Bali, blended niya siya, may face-to-face, pero they will still continue with their printed modules or online classes. That's why nga limited man ang subjects ang i-offer diri sa face-to-face kay tungod unahon anay ang mga pinaka-importante kag pinaka-mabudlay na mga klase. We are expecting our instruction is until the end of the school year. But however, we are also expecting every now and then there will be an evaluation of how this is being done. Kaya para kung may mga need to i-adjust man kag kung siguro kung may times nga may cases naman nga matabo, there will be a possibility of course of a lockdown and then a reopening man gihapon. So kumbaga contingency lang, may situational niya siya. Although ang ginahatag sa aton na period is until the end of the school year na gid. Gani. So kita ma'am, kundi only one lang kita ya ang alangilan lang gid ya kag ang senior high school
because ang the rest sa mga eskwelahan naton diri sa may syudad sa Bacolod, Ma'am Gladys, alang-alang pa? Bali, sa observation mo yung mga cases pag-iban ta nga mga barangay. So far, ang alangilan lang gid ang for the last 2 months nga wala sila case. So amo na aton nga gina-campaign gani bisan sa mga teachers naton nga na observe naton nga ang vaccination has really controlled sa mga cases naton. So kung magdamo ang mapabakuna, makita naton nga amat-amat man ang case naton na ganubo. So in addition sa alangilan, may gina-recommend kaming pwede naton idugang ang Arceo Elementary School nga sa alangilan man kag ang Father Gratian Moray Integrated School nga sa Granada. Okay, so because open naton ng mga schools. Because these schools safe naman, ma'am. Why na kaso? Yes. So, na-observe ko gid ang mga schools tangara sa rural ayon, safer sila kay makita naton bala ang mga pamalay gid man niya mga laka-laka, no? And ka-spacious ang school, kag ang cases sa community nga mga ina naga zero na gid man so far. Okay. So ano, ma'am? Ano ni gani? Pwede siya madugangan along the way. I mean, di ba subong nagsugod ta sa alangilan, pero pwede siyang sunod naman nga bulan or sunod nga mga inadlaw, pwede tani masulod ang Arceo, ano ni ang Gratian, Father Gratian Marie, pwede na siya. Yes, Bombo. No? Actually, ano ni siya, even with our private schools, na open ang DepEd Subong for proposals. No? Nagasigi-sigi ang aton nga mga assessment. No? So, kung may arat naman na nga makapasar, so DepEd will gradually open now our schools. Who will grant? That's the beauty of this. I mean, who will grant, ma'am, nga ma-apply ka mo na sa National Gid? Oo. Ang region, ma'am, ma-assess anay. So, actually, ang division gid siya anay. Okay. So, the division will assist the schools and then the region will also assist kaya ang national gid ang ma-approve. So, which means, possible nga by January, damo pa mabukas sa limited face-to-face. Yes, ma'am. Oo. Amo nga gina-look forward. Actually, I'm already telling the school heads to really prepare the school and participate in the assessment so that by January, additional schools will be approved for limited face-to-face. Okay, sige. Amo maning masunod kong pamangkot sa imo, Sir Ayan, para sa Negros Occidental, but because limit ang aton nga time, I will be sending another link, para mas makadiscuss kita dugang before we wind up sa aton iyang interview. Sir Ian, Ma'am Gladys, kindly stand by ha. May mga masunod pa kami mga palamukotanon because kadamo gid sa mga interesado nga mga parents, kag mga estudyante, kag sa mga teachers man later on ma-discuss kita kung damo pang wala ka pa bakuna. Na dali lang gid. Bombo Anthony, ma-pause lang gid kita for a while. Dali lang gid, stand by. Yan ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve. Good morning Philippines, no? Welcome taliwat ang ato niya nga mga bisita sa subong iya nga aga, no? To continue sa ato niya nga discussion, Sir Ma'am Gladys Amirin Sales kag DepEd Superintendent nato diri sa may siyudad sa Bacolod kay Sir Ian Arnold Darnais ang PIO, no, sang DepEd Negros Occidental, no? So Sir Ian, just like sa question ko kay na before we end kay Ma'am Gladys, may mga dugang pa along the way. May mga gina-target ka mo, may mga madugang pa nga mga schools nga sa Negros nga posible base by January madugangan ang maka-join sa limited face-to-face classes. Yes, actually, Bombo, ang continuous ni ang assessment, ang gina-require ga isang region natin every week, the schools must submit their assessment result, no? Dapat mapadalagi ko sila para makita man sa region ang mga number of schools, ang mga iban pagiging mga eskwelahan that are already ready for the face-to-face. Kaya dila naman sila mapili for another batch. And this effort or this endeavors on DepEd, this is also for expansion. So hindi lang siya for showcase nga hindi lang ang mga eskwelahan. Kundi ang pinaka-targets niya is that the eventual opening of all schools to face-to-face classes. So amo na nga gradually lang kay hindi man masarangan na dululungan tanan kay given the fact nga kada area lain man ang status, lain man ang condition. So amo na nga hindi man tanan naton mapadungan tanan, no? Pero eventually will come to the day nga tanan sila mabalik na gyud sa eskwelahan. Oo, gani man. So kabay pa nga do ka positibo lang nino ang initanan because sa vaccination, Ma'am Gladys, ang mga teachers, di ba last time to ang update na to, mga masubra pa to, 1,000 ang wala nakapa-vaccine. How about as of this time, Ma'am? Nadugangan ang nagpabakuna, nadugangan ang na-convince? Yes. Yes, Bomboan. Kaya actually nag-meeting gid kami sa tanan nga unvax nga teachers naton. Kaya nagapasalamat ako sa mga ato no sa ila nga nag-increase ang aton nga vaccination status. So subong sa Bacolod City, we are at 73% na.
Wow. So may nabilin pa kitang mga 73. 27%, no? May mga hesitation. 73%, ma'am? Yes, of 4,000. So that would be about lapit na 3,000. Oo. So meaning, sa teacher siya, doon naka-herd immunity na taya. Na-reach ta na. Yeah. Oh, so mayugid, no? So, ang mga nabilin, anong pagid ning ila concern nga ginapalabot sa inyo, ma'am? Nga, amo ning ila, choice nga unvaccinated? So based on our data, ang portion na dasang nag-refuse gidya magpa-vaccine because of the religious belief, no? And then ang mga half of that probably is may mga comorbidity sila that they are waiting for the approval of their doctors. Kag may ara ginaiya nga syempre inabalang they would really tell you about their rights, no, that they are having this right na to wala daw pinilusupo na lang bala ko gisa. That is why I continue to educate them nga siling ko. It is really good that we are trying to manifest or demonstrate our rights, but our rights should be tempered with responsibility, not only for ourselves, but for the greater good of the community. Correct. So, amo na gihapon, information literacy is also one. Inibila may mga grupo kita sa teachers nga kung ano lang ang mabasahan nila, kag makita nila sa amo na lang patihan nila. So, information literacy gidya. So, ginabalik ko sila, please check the accuracy, validity, and reliability of your information. Kasi ko dapat, lantawon nyo, ang source nyo kung bala mapatihan or hindi. Di mapati lang sila dayon. Okay. Pero at least, we are happy, ma'am, nga naka-herd immunity yung mga teachers, no? Kabay pa. 73%. Yes, kabay pa ning mga nabilin, ma-convince pagit ni sila, no? Kag mas maayogid kun 100%, no? Anyway, sa inyo sa province, sir, kamusta? Well, ang status ng vaccination sa mga teachers kasi sa mga non-teaching personnel natin is also around that number, no, mga 70 to 75% naman. Okay. Sa kabilugan. Wow. Pero ang may mga idugang ko lang to sa tinghambalan ni Ma'am Gladys ng mga factors nga hesitant ang iba. Isa pa na siguro ito we are talking about the province, no, different LGUs. May mga LGU gihapon, if I'm not mistaken, na medyo mahina yung pagsunod sa vaccine sa ila. So, ang ibang singin natin yung mga teachers, nag-wait naman lang sa ila schedule para sila mabakunahan. Pero willing man sila. Pero amo na, may mga araligay iba ng teachers, amo man itong mga rason, nagtinambala ni Ma'am Gladys. Padayon lang, tayuyon lang advocacy para sa vaccination ang ginaobra natin para mapaichindi man sa ila na kilanglanon din magpabakuna. Gani man, kabay pa, no? Ang mga, pero kanami, ang DepEd, province, and Bacolod, at least, no, herd immunity, kumbaga, ara na taya, no? At least preparado para nga amat-amat magbalik man ang face-to-face classes. Pero sa mga estudyante, Ma'am Gladys, do you have, kung may number ka mo, or paano, like, ang inyong mga estudyante, bala, paano nyo, ma'am, ang pag-deal sa ila nga mabakunahan sila? Ining 12 to 17 years old specifically. Actually, diri sa Bacolod, do kataas na sa nag-amat-amat pabakuna natin nga 12 to 18. So that is why ang DepEd together with our City Health, Department of Health, no, nag-ugyon kami sa continuous education of our learners through their parents. So kay kadako gihapon sang part of the parents kay ti ang consent mahalin gihapon sa mga ginikanan naton. So amo man lang tawo nato no sa dalayon kun pilagid as to the number of learners naton. What is good about Bacolod City kay nag-provide gidya sang free vaccine man ang syudad, no, through our special education fund. Okay. So hindi na magit problema ya kay natigana gid ang resources para mabakunahan ang aton mga kabataan. So kakanami, ma'am, no, sa mga kabataan gani ni bala nga mga 12 to 17 bala, do kadamo dayon nagpabakuna. In fairness, ha? Yes. Oo.
Siguro kahit yung mga ginikanan ni nila, mga vaccinated man ma'am, no? Do hapos na lang mag-convince. Yes. Gani. Okay. How about sa inyo, Sir Ayan, sa province? Bombo, anyway, ako sa exact number gid sa mga kung pilagi ka mga estudyante, pero from mga kumbaga information that we gather, damo ng mga estudyante ang nagapabakuna. As a matter of fact, one of the issues or is one of the concerns sa mga parents nato na nag-signify sa ila consent is that, sir, paano hindi kaya sa dason semana man ang second dose sa mga bata namon? Amo na siya gamba kami nga sige lang, kung kilanglanon pahuway lang anay, inform lang ang mga maestra nga newly vaccinated siya, so kilanglan may rest time sa anay. Kaya we know that kung bagong bakuna ka, medyo immune system is medyo low. So kailangan may pahuway. Pero ba namon, it's okay nga hindi sila ka-attend if needed, gid nila nga mag-rest. Pero they have to continuously monitor their children para makita man kung may symptoms or wala, or may side effects man kung wala. At para kung if ever nga kung wala na gid man, they can send their students and their children to school na para sa face-to-face. Okay, no? Sige. Anyway, base may mga pala makutanon nga wala pa ko na pamangkot, especially by tomorrow. Ano ang gusto mong mensahe, Ma'am Gladys, no? Sa mga estudyante, teachers, parents, no? Nga nag-monitor sa aton subong, dali sa Bombo Radyo, sa aton nga Facebook, sa YouTube, and sa aton nga radyo. Nagpasalamat gid no sa tanan naton nga mga manunudlo, no? Inabra nga ba nila gani natutulog ka pa ba, no? Kay kapoy-kapoy na gid ang teacher sa tumatutuod lang bumbuan no? Sa sining distance learning naton. Kag kanami nga gaamat-amat open ang schools kay para nga maka-adjust naman kita balik sa new normal, no? Pero may dako nga leksyon ang pandemic nga ginhatag sa aton kag ang blended learning nga sa technology gali kung gamito naton cost effective siya kaayo kag flexible. Correct. So the distance learning through blended approach na katudlo sa DepEd nga ang teachers naton ready gid magtudlo in any situation, no? So ano na dako ang naginansya sang DepEd sa ining hitabo bisan how difficult it is. So ako nagaayo gid sa tanan nga teachers that we will just continue to be united, hold on to one another kag mapabakuna gid kita, no? Kay para ready kita nga magserbisyo sa aton nga komunidad when the schools will soon be open for the limited face-to-face. Oo. How about you, Sir Ayan? Anong mensahe mo? Teachers, students, and sa mga parents? Well, sige, I will start with the parents, Bomboan. Ang ambag ni Ma'am Gladys, ano tawag sa inyo, mga nakita nato ng benepisyo sa naging hatag sa sining sitwasyon despite its negative sa mga effect niya. Pero may nakita man kita Japo yung positivity sa ining sitwasyon. One thing na-emphasize ko is nakita sa parents kung ano kabudlayan maging maestra o maging teacher sa iyang kabataan. Ang parent isa lang kabata or duha, tatlo, ang teacher pa rin ta kabata ang ginatudloan. Kaya amo na nga kung mag-aariban sa ila, gusto na face to face para mahawasan na sila sa obligasyon sa pagtudlo sa mga kabataan nila, no? Pero sa mga parents, we have to remember our obligation. Hindi na nag-untat dira sa pagpadala natin sa mga bata sa eskwelahan. Maski naraya sila sa schools, dapat Japon natin diyahan kag bantayan ang ilang pagtuon kay tungod nga sa aton na pagbulig sa ila, sa aton na suporta sa ila, mas ma-motivate sila sa pagtuon nila. Sa mga kabataan, we have to grab this opportunity, especially those na involved sa face-to-face. Ano lang niya, very limited lang katama, hindi kamutanan, ginhatagan sa kahigayunan. So dapat you have to maximize whatever you can get out of this experience para mas mapalawig, mas mapadako ninyong inyong natunan sa sining sa sulod sa eskwelahan. If there is an opportunity for you to share it with those na pala na involved, then share it with them. Para tanan ka mo maka-learn sang madamo. Sa mga eskwelahan naton, especially this is for expansion, we have to continuously assess ourselves and prepare. Okay, anytime, just like any good soldier, kung tawgon ka nga magkadto sa gira, ready or not, you have to be ready. So dapat kita tanan
preparado all the time and always gid no, hindi kita maghulat sa nga lukpan kita antes kita magpreparar. So padayon gid ang assessment kag ang preparation. Kag sa mga teachers naton, hats off to everyone, especially those who are involved gid sa singing face to face. Takot-takot gid sa obligasyon kag damo-damo sa ulog-prahon. Ang iban way na naga-work from home, nagapadayon na lang sulod kadto sa eskwelahan para magpreparar ang tanan. Ang iba nagapanic na actually kay syempre panibag-o naman ini nga proseso. Kumbaga may experience na gid ang birth pains no nga ginatawag kay this is a new start again. That is why we are also appealing to the public for your patience and understanding. Kung may mabatian man o kung may mga issues man nga matabo o nga magwa, let's be considerate man sa mga eskwelahan kay ini sila tanan limitado man lang no, limitado sa resources, limitado sa tao, etc. etc. Pero ginapaningmuhaan gid sa tanan ng mga eskwelahan na maging prepared for the face-to-face, kabulig ang ilang mga partners, especially ang mga LGUs naton, kadako gid sa mga bulig nila, kay tanan ng mga resources nga kinahanglan sa eskwelahan, sila ang nagkapatigayon na mapunan ini kay para lang mahatagan sa ma-ensure ang safety kag ang health sa mga kabataan sa sulod sa eskwelahan. So sa tanan, good luck to us all. All the best for the opening of this limited face-to-face. And I'm quite sure we will all be successful because of our cooperation and unity. Thank you very much. Okay, sige. So with this, thank you so much for your time, ha, Ma'am Gladys Amelin Sales, ang DepEd Superintendent naton diriya sa may syudad sa Bacolod, and of course, Sir Ian Arnold Arnaiz, ang aton nga PIO, no, Project Development Officer 2 sang DepEd Negros Occidental. Salamat sa inyo, Ma'am and Sir, ha, kag maayong aga. God bless you. Thank you. Bye. God bless. Thank you. Salamat, Gid. At least klaro kita, no? Sa aton nga mga kauturan, we have the DepEd Bacolod, we have the DepEd Province. Anong aton nga mga dugang nga preparasyon? By tomorrow, buwas na, no? Imagine sa mga ginikanan, ano man ang pamatsyag nyo, amat-amat na. Subong, isa pa lang sa Bacolod na nagbukas ang senior high school sa Langilan. We have the elementary school sa Isabela. We have the high school sa Valladolid. Pero at least amat-amat na, and then ongoing ang application kay by January basi magdamo na ni ang mga matesting nga mga eskwelahan nga limited, although limited anay sa tagsa ka mga eskwelahan, private schools, no, sino nga mga private schools. So amo nang aton iya nga hibaluon dugang man sa mga masunod, no. Kaya again, syempre subong ginsalbarta in the past, sa nagsugod ining pandemic, nagsugod gid sa aton 2020, no, February, although ang COVID nagsugod diya sa China, nabaluan naton November, no, sa aton nga mga kabombo, and nagsulod sa aton February, March, dahil nagsulod sa aton ang kaso sa Pilipinas. So after that, grabe, wasaag na, COVID na, until now. Pero at least subong, kay duha ng school year, nga mo nga aton sitwasyon, syempre nakitaan, ginsalbarta na yung health nato. Number one, health is wealth. Syempre, debla, kay makamatay ang COVID. That's why yung mga kabataan, ginpugo, anay stagsa ka mga panimalay. So nakitaan gidya, debla una mga kaginikanan, sus grabe, modular, budlayan ang bata mag-insyende, amugid na iya sa iya klase, unless but utiteron siya sang iya nga ginikanan, amo dapat maton, may may ara sang support, no? Kay budlay katama ang maestra mo hindi magtudlo sa imo, debla, tapos do ma self-study ka. So kabudlay asa sa online, hasta ang kugis hindi pa anong signal, no, internet connection. So kabudlay katama. So nagapiyait na gid mga ginikanan nga sano pa ni ma face to face. Pero subo nga at least aton sitwasyon do halos naka-herd naka-herd immunity ng tanan, pero ara ng vaccination. So maamat-amat kita balik kay sa bilog nga kalibutan ang iban tong makapungsuran gabalik na. Kita ya wala pa because hinay man ang aton nga vaccination diri sa Pilipinas mo. Ginatunguan man sang gobyerno, pero why ta pa malabot ang herd immunity unlike to sa Amerika, sa din nga bahin sang kalibutan, no? So amo nang aton nga sitwasyon. So now nga nagaamat-amat na siya balik, Bombo Anthony, we're happy man nga at least ang DepEd kinatestingan pa lang ni ara pagyapon ng paghalong kay kinanglan ma-observe kita sa minimum health protocol, especially yung mga ginikanan, no, dapat giyahan tang mga kabataan ta.
So kabay pa. Amo nang ginapangamuyo naton with our cooperation tanan-tanan kabay pa nga makaamat-amat na kita no by subong nga bulan December and then by next year kag makasettle na gid kung matapos ini nga school year so pasi by next school year okay na maka face-to-face classes na gid ang aton nga mga kabataan. Although dira gid ko perme no since the very beginning ginhambal gid na ni Ma'am Gladys, although may mga ga-react nga maginikanan sang una ngay nano niya kabudlay katama ang module no ayawan ang bata, pero may isa siya kabagay nga kung positively ginatan-aw mo na natudlo sang pandemic sa bata nga diri mo gali ma-maximize no sang kabataan nga maski ano kabudlay kay first time, maski ano kabudlay diri mo makita ni magintudlo sa imong pandemic nga paano ka makatuon kung wala face to face. So natudloan mo sang lesson no, di ba? Natudloan mo sang ang nagiyahan mong kabataan kinahanglan ko maka-survive maski anong kabudlay. So if you look at it positively, amo nang natudlo sang pandemic sa aton. Maski i-apply na kun sa pangabuhi, ta kay never man ni natabo mo. So ka negative ginakatamang COVID, pero kung positive mo nga ginatanaw, okay. So gintudloan kita ka very biblical ni siya Bongbong Anthony nga sa COVID kinahanglan ara na sa Biblia naton nga lock down your doors no, balik ka sa balay mo kay basi nalimtan mo na sa tamaan sa imo ka adventurous na nalimtan mo may panimalay ka sa panimalay naton di bla kinahanglan tabag ululupod gali so ka very biblical. So amo man na sa mga estudyante budlay-budlay sitwasyon, budlay-budlay tuod nga wala face-to-face, pero natudluan imo bata, paano niya i-survive ka o galingon niya, nga still makatuon siya despite wala iya teacher sa atubang niya. Di bala? So, amo man na ma-apply ta na sa pangabuhi, ta nga, maski ano ka budlay, kinanglan mangin positibo kita. Kay abi mo negative na siya pero may gintudlo gali na siya sa imo nga maayo. Ga-agree man kamo sina no? Sa aton nga mga kabombo. Kinanglan na mo na no? We have to look at things gidya permi nga positively. Ma-apply ta gid na sa day-to-day life naton nya. Hindi lang nga duka negative na natin. Pag about sa amos na react dayon ano naman no? Nano na yung mga face mga blended learning. Ani budlay ni katama mo na. No, budlay ni ka. Pero way kakabalo, may natudlo na siya sa imo, no? Kung madig deeper ka. Kay kung kung hapaw lang at negatibo no? Negatibo sa imo pamatsyag mo ang impact. Okay, sige, no? So, sige. Ibaloon ta pagida by tomorrow, ibaloon naton karon dugang pang preparasyon, ano ka preparado na tong alangilan, no? National Senior High School nila. Ano na tong, why na sang why na sang plastic. Kabalo ka sa social media, makitaan mo na, mera plastic, tapos magtindog bata, kuno gabasa, ting plastic arilan di sa dalom. So, amo na siya bala. So, why na, importante ka distancing, ga face mask, and gabalon sang iya lang nga balon, white canteen, no? Puli pagka alas 12, antes alas 12, kay sa balay na lang manyaga. Okay, sige. Ma-pause kita for a while, pagbalik sa aton iya nga, palatuntunan dugang pagid nga tupiko ang aton nga diskusyonan na diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Oo, no. Doon na carried away man ko, Sir Carl, no? Mga mugid na, no? Salamat, gid. Okay, sige, ma-pause kita for a while pagbalik sa aton nga palatuntunan dugang pang mga tupiko ang aton nga diskusyonan diri sa Good Morning Philippines. Stand by! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Halin sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal
sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon Time check, kasugwitay 6 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 10 ang aga. So mga kabombo, welcome back sa nagkapadayon na itong programa, ang Good Morning Philippines. So padayon niyo ang kaupod, Bombo Franz, Sandro Burgos, kag Bomboan, Sindol Sorilla. So this time, no, mga kabombo, dire kita sa bago naton nga topiko, no, padulungan din naton mga bisita, especially din naman kita sa abilidad naman o atong istoryahan. Kay pila naman may ari naman dring pila naman ka mga individual na mahiligon ini sa when comes sa mga local films, no, especially diri sa isa ka kolehiyo diri sa siyudad sa Bacolod, ang ginapatihan o kung ginhingadlan nga Teatro Agustino sa nga kolehiyo sa Agustin Bacolod, nga ginкilala ni, no, sanay sila ni Sir Fondador Funs Tipon III, no, amo ning ilang advisor
Sir Earl Jan Ogapong ang director, kay Jael Tipon ang actress, kay si Sir Charles Hedrian ang aktor man, kag si Mandela Diado ang production. No? So mga local talents ini. So subong agaris sila sa piyakalinya kagataw man sila kilalahon kag pag-istoryahan tama no ang ilaning mga naobra o kun human nga mga local films. Sige, so rin sa piyakalinyang Teatro Agostino. Hello mga ma'am and sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Ko po subong si Bombo Andrew. Good morning, Philippines. Good morning, Bombo Radio. Yes, hello Sir Fondador. Sir Fons, good morning, no? Kay Sir Earl Justin, kay Sir Jael, kay Sir Charles, and kay Sir Charles, kay Mandela. Okay, sige. So, good morning to everyone. Umuuna ko na kay Sir Fons. Sir Fons, good morning. Okay, na-mute siguro. Sir Fons, good morning. Sige. Mayong aga, Bombo Fran. Yes, sir. Good morning. No? So, Sir Fons, kamusta? Maayo, gid. Sige, no? So, tagaan-ta ka na isang chance. Saman, sir, nga magtamyaw mandaraan, no? Sa mga listeners naton. Kag siyempre, si mo muna mga family members. So, on, no? Pasunod na lang kita din kay Mandela, kay Charles, kay Justin, and then kay Miss Jael. So, akon nga ginabi-abi sang maayo nga aga ang mga tigpalamati sang Good Morning Philippines sang Bombo Radio kag sa akon nga pamilya kag mga abyan na nagapamati inang ilabi na gid sa teatro kag sa film kag especially sa Kolehiyo San Agustin Bacolod sa Basic Education Department nga ginapangunahan sa amon nga principal si Miss Donna Banatikla. Maayong aga sa inyo tanan. Okay, and next kay Mandela. Miss Mandela, good morning. Good morning sa tanan nagapamati sa CSAB or sa Kolehiyo San Agustin Bacolod, sa akong pamilya, sa Teatro Agustino, sa mga fellow members ko ng dira. And sa tanan nga nagapamati, tani nakapumahaw na kamo or kasi early lunch. Good morning. Okay, sige. Thank you kay Miss Mandela. And next, no? Sa kay Jael. Jael, good morning. Hello, good morning sa mga galantaw kagapamati sang Good Morning Philippines sang Bombo Radio Bacolod, sa akon pamilya and sa mga abyan ko man and sa Teatro Agustino kag sa part ang team sang amon nga film. Good morning. Good morning. Okay. And next, no, kay Sir Charles Hedriana. Sir Charles, good morning. Good morning. Good morning sa tanan nga nagapamati subong. Good morning lang da sa akon nga mga family kag sa akon da friends nga nagapamati subong kag tanan nakapamahaw na. Well, thank you. Okay, sige. Next, last but not the least, Sir? Sir Earl, kay Sir Justin. Sir Earl, good morning. Good morning sa aton mga viewers sa Good Morning Philippines. Good morning sa aton mga pamilya, kag sa aton mga friends nagkapamati kagalantaw sa aton nga programa. Good morning man sa tanan nga bulig sa amon nga pag-ubra sini nga pelikula. Amula na. Okay, sige, no? So, thank you guys sa inyong tiyempo, subong mga mom and sirs, no? But before kita magpadulong, syempre makadto ko sa kay Sir Fons, no? Sir Fons, ano ni bala ang Teatro Agustino kag saan ini na human o ko na obra, no? Ang ining theater group, Sir Fons. Bale, ang Bombo France ining Teatro Agustino amo ni siya ang official nga theater organization, no? Sang junior high school level sa Kolehiyo San Agustin Bacolod Basic Education Department. Yes, sir. So antes ako ya mag-abot dira sa San Agustin, no? Kay sang 2015 lang ko daya nag-join sa Agustinian community. Yari na niya natukod na ni ang Teatro Agustino. So baligin tatapagid namon ini para magbuylog nga mag-develop sang mga inherent kumbaga nga talento kag skills ang aton nga mga pamatan-on nga Agustino para sa entablado or sa teatro
kag nag-amat-amat kami tabok sa pag-obra sang malipot nga mga pelikula. So naga-aim ini siya nga i-develop gid ang talento or skill sa pag-arte, Yes, sir. sa creative, no, pagsulat, sa pag-direct, sa production workman. Kag ini siya inakuha ni namon sa nanari-sari nga training kag mga workshops nga amon halin sa mga national, regional, even sa mga provincial kag local naton diri nga mga organizations pareho sang NCCA. Yes. No, kag nagapagwa man kami sang mga stage plays kag short films, no. Nagakandak man sang outreach activities, no, sang una especially no sang pre-pandemic times, no, nga nagakadto man kami sa community kag nagka-collaborate man kami sa iban nga mga theater organizations diri sa Bacolod or diri sa Visayas. Okay, sige. Sir Fons, thank you, no? Ma-proceed ko. By the way, Sir Fons, mga senior high school students ini tanan? May ara samo ni siya Bombo France, may ara nga college. Si Justin is a college student. Si Charles is a senior high school. Okay. And si Jael and Bandela are grade 10 students. I see, okay, no? So, bali Sir Fons, mga pila ka muna diri subong sa Teatro Agustino, mga pilagid ka mo? Sa Teatro Agustino yaya, kati tungod nga naapektuhan magkikita sang pandemic. Yes, sir. Nagkadto kami sa tion nga inang volunteer na lang gid. Like before yaya sang pre-pandemic times siya nga galapot kami tag 30, 50 members. Kati pagusto kaya mo tapos damo gito ya ang mga activities. Pero pag sugod sang pandemic, kung mga pulo kami na existing dira, pero di buenas kami kay ang amon nga mga alumni, no, nga ara na sa senior high school or sa college, no, nga ara man dira sa San Agustin o kun ang iban mga nagsaylo sa iban nga eskwelahan, nagapadayon gyapon sa pagbulig sa amon nga mga proyekto. So medyo napunan man gyapon sang mga alumni namon. Kag iban nga mga honorary members nga nagapadayon sa pagbulig sang amon nga mga aktibidades para sa eskwelahan kag sa aton nga komunidad. Okay, sige. Sir Fons, no, sige, salamat sir. Ma-proceed ko sa mga students, no, kagang mga members man sang Teatro Agustino. Mauna ko na kay Mandela. No, Miss Mandela, good morning. Grade 10 student ka. Yes, grade 10 student. Grade 10 student, no? For how many years ka nang nangin kabahin man sang Teatro Agustino, Miss Mandela? So since ang Teatro Agustino nagasugod lang na pwede ka officially ka-entra sa junior high school. Since grade 7 dito naka-join ako. However, nang under kay Sir Fons Tipon, naging mentee or naging estudyante na ko niya in the creative field. Alin pa sang grade 5 pa lang ko. So, mag-perform kami sa declamation or sa ibang activities. Si Sir Fons Tipon na niya ang natudlo sa ako. Most of us sa Teatro Agustino, since grade school, Sir Fons gag-guide na niya sa ako. Okay, but Miss Mandela, how do you find it nga kadala subong sa Teatro Agustino? Sino ba ang nag-inspire sa imong mag-join dere, no? Kay syempre we know naman mahiligon ka bala mag-acting or magsulod sa amo nga mga plays o kung mga dramas like that? Actually, ang wala ko sang una pagpati sa ako mga teacher ko lang ang nagapati sa ako na kaya ko mag-acting. Pero ako sa kagalingan ko, wala ko ng confidence. Hasta nga napilit ko nila one time na mag-intra sa Nopsea and nagdebuinas man na mayo man ang akong results and sa bulig man sa support sang akong teachers, sang akong family. Nakita ko man niya, ay kaya ko man dali, ay may ilaban ako. So, continue ko na lang. Nakakita ko future. Wow. Okay. So, nakita yung future. Okay. Sige, Miss Mandela. Thank you, Ged. Next, ma-proceed ko kay Jael. Jael, grade 10 student ka man.
Okay, so JL, for how many years ka naman dira naging part sa Teatro Agustino? Dugay naman. Kabatch ka mo ni Mandela? Yes, since grade 7 man ko sa Teatro Agustino. But gin-start man ko naging mentee or na under man ko sa dad ko sa iya nga pag-mentor sa declamation sa theater since I was 4 years old. Okay. Na siya. So si Papa mo galing inspiration mo? Yes, of course, since I was a kid. Okay, but kamusta, no? Take si Papa mo arada, no? And then because of his supervision, naging part ka sa muning nga theater? Yes, I can say gid yang damo gid ko din na learn sa theater and there ko gid na discover ang things about myself kag kung ano pa ang kaya ko nga himuon. Oh. Wow, okay. So, did na boost man ang confidence? Yes, super. But Okay. hindi man gid sobra-sobra. Okay, so si JL makimabalaan taman nga dumahuriyaon sila ni Mandela, ho. Sige, no? Thank you, JL, no? And next, maproceed ko kay Charles. Charles, good morning. Morning. Yes, no? So, kamusta? Okay lang. Okay, so mayo good, no? Sige, Charles, but nga nag-join ka, no? Nga gusto mo makigabahin man sa Teatro Agustino and for how many years ka naman din nga member dire? Actually, isang grade 7 pa ko member di sa Teatro Agustino. Pero before ko nag-join di, nang kay ang akon bisang unaya do laban ko bla nga gusto gid blahaw mga kanta-kanta lang, mga ano lang gid ya, kanta lang mga ano. Pero sang nabalaan ko sa eskwelahan nga may amon ni nga group. Nagambal ko nga basi nami manadi kag try ko i-try ko kay para kung base bala maka-explore pa ko di kag makilala ko gid ang self ko. So gin-try ko na kag na-inspire gid ko sa akon nga family, nga friends, kay lola ko nga ambal nila nga try ko kuno join kay base makapangita ko bag-o nga hobby. Di wala gid sila nagsala kag wala man ko nagsala nga mag-join sa diri. So mga 5 years naman ko di sa Teatro Agustino. Okay. Pero ga-enjoy ka, Charles? Oo, ga-enjoy gid ko ya, sir. Enjoy gid ko ya. Kay ina bala nga abi mo bala mo lang na ang mga makaya mo bala abi mo dira ka lang asta sa kanta, dili pati sa pag-acting, sa pag-edit, mga amo na. Tapos na-build pa gid ang character no? Okay. Sige, thank you, Charles. No, and next, ma-proceed ko kay Earl Justin. Earl Justin, po siya na ning, ano ka na nga year sa college, gani, Just? Second year na ko, sir. Sa anong nga course, gani? Electronics Engineering. Electronics Engineering, bao second year. So, why, no? Ang mahiligon ka man bala mag-act? Nag-acting man gid ako sa halin sang grade 8 pagsulod ko amo okay. Nang nagsugod gid ko ya sa production, wala ko ya. Do ara na ko bala sa backstage amo no. Dayon samtang amat-amat nga ano ang panahon, do nagaan man ko tsansa ni sir nga mag-acting. Okay. Sa isa ka stage play nga ging ano namon sa Iloilo pa sang Iloilo Theater Festival. Na namon na dayon nang ginagaan higit ko bala mga opportunity nga until naka-direct ko sa akong first film which is Niños Inocentes nga ging laban naman namon sa Cine Negrense which also won the Jury's Choice Award. Oo. Wow. Gaya naman ko di actually. Okay, sige no. So pila ka naman katuig dra nga nag-join dra sa theater? Since high school? Grade, nagara 6 to 7 years na kami upod kami ni Sir Pot. So, dugay na kami niya. Okay, sige, no? Sige, thank you again. Sir Pons, babalik ko sa imo, no? Ang inyo ni nga mga obra maestra, no? Inyo ni nga mga projects nga natapos ni, no? Ang 7 films nga ini, no? Ti una ni ang Landong o kon in English The Shadow, ikaduwa ni ang Niños Inocentes, Children of Innocence, which is si
Earl Dre, no? Si Justin nagsugod man. Sakto, no? Sakto. Okay. And next ang ikatatlo ni kun nga ako cotton candy ang mga panganod, no? In English, by our clouds like cotton candy. And banaag sang 2019 o kon sunrise kag ampula, no? O kon sa English red. And newest nga naobra nyo sang 2020 which is sa punta sa Balangaw o kon the rainbow's end. So Sir Fons, mauna ko anay sa landong, no? So why, no? Paano ini mo na plastar ang landong, no? Kag nga landong ang title mo sa amo ni nga short film ini, Sir Fons? Yes. Tanan nga mga ginpanglawag nimo to, mga short films to sa kag may ara pa gid na siya actually 1 or 2 films before sang time ko na. Okay. Kaya actually there is the Cine Agustino Film Festival nga nag-exist sa San Agustin for 10 years already. Wow. So pagsulod ko daw tunga-tunga na siguro daw ika-5 na sila or ika-4 na sila. So amo man na siya nga nagdesider ako nga kumbaga sang una hambag ko sa teatro lang gid ko Pero kay tungod nga may opportunity sang film festival sa eskwelahan, so ako mismo nagngita man ko paagi nga magtuon o kon magtabok sa paghimo sang malipot nga pelikula upod sa akon nga mga estudyante. So naga-explore kami and all. So nga ang landong ni siya actually na-inspire ni siya sa akon nga inang first prize winning play nga Emo Trip. So gin-adapt ni siya namon kay gusto namon i-try ang mag-adapt sang isa ka one act play nga himuon siya pelikula. So ga-explore kami. Kag naga-revolve ni siya actually sa daw ka shadowy side sa individuals. Ang ining Emo Trip inang na-feature man ni siya gani sa akon nga e-book no nga Dramatero. So dira na siya naghalin basically ang concept sang landong sa akon nga one act play nga Emo Trip nga ini siya gin-perform actually sang nakon sang 2011 sa First Manila International Monodrama Festival sa CCP. So basically dira na nagalin ang landong. Okay. Amo na. So ito grabe. Landong ginada sa sang isa ka karakter. Oo. Kay base sa description sang sining short film, do may isa ini ka teenager nga emo. Yes. Okay. So ano ni siya, sir? Do ka suspense drama or ano ni? Siya ka character. Oo. Ang suspense drama na siya kami isa na siya ka character man nga ma-meet nga hindi ko pag-isugid kay para hindi mabalaan. Okay. So kung maala to. So basi mas spoiler ta. Na da siya. Do ka mo. Anyway, napagwa naman na da siya. So basta may idea ka mo nga do ka alter ego thing na da siya sang landong. Okay. So Sir Fons, ang cast nga present subong si Mandela, no? Yes. Oo. So ibalik ko ni kay Mandela. So Mandela, kamusta ang experience while making the landong or the shadow? Mandela. Actually, ang movie nga ini, amo gini ang first time ko nga First movie mo gid. acting gid on screen and very challenging gid me. Not only because it's my first time, pero ang character ko mismo, to give you a gist, it's kind of a ghost. Ginakaswang ako na ang main character. At that time, pila pa lang ko to, 11 or 12 years old. And na-expose na ko sa life around filming, production, in making a movie ng arabalang tig alas 3 ang kaagahon, pukawon ka, huy, imo na time, sige na, bugtaw na da. Amo lang nasadyahan dito. Although nga budlay sa amo na ang namian ko, kay damo ko upod, damo ko minakilala nga mga manang, mga manong. Amo ginagoro ang nag-push sa akon, ang film nga ina, kag ang character ng
And isa sa pinaka gid namon nga award is ang pagka best supporting actress. Ikaw na ay. Yes. Wow. Yes. Ang mga very Okay. shocking for a 12-year-old to makatanggap amo na nga award. So I think amo gina siya ang do pagka ang nag-shoot gid bala sa kon nga ay sige i-continue kun Oo. tungod gid sa amo nga. Wow. Amo na siya. Wow, kana very nice, no? Pero Sir Fons, no, isisahon ko ni ang nakuha nga awards ng sining short film, te amo ni ang nakakuha sa nga second best picture, no? Best director, best supporting actor, amo ni si Mandela, ang best adapted screenplay, best cinematography, best film editing, best original song, amo ning Liz, no? Best musical score, best production design, so on and so forth. So buka damo gali isang award, no, sang landong. Well, do ka very interesting it man be nga movie o kon nga film, Sir Fons. Oo. Kumbaga, ina siya sa Cine Agostino na siya film festival nga mga awards. So, paglabot, no, kay usually be kung si sino ang magdaog nga best picture or top 3 nga mga sine sa amon nga eskwelahan, amo na siya ang ginapasaka nga representative sang school sa Cine Negrense. Kasi sa Cine Negrense, amo na nadaog sang landong ang best supporting actress sa kay Mandela, ang best musical score nga kay Justin, kag ang Audience Choice Award kay Bakabakat sa mga pari-act and ang mga ang bilog nga Agustinian community to get the award. I see. Okay, sige. Sir Fons, no, next dire kita sa next movie nyo ni sang 2018 amo ning Niños Inocentes akong Children of Innocence. So ano naman iniya, Sir Fons, no? Ini siya do bali hindi ni siya malayo nga istorya sa aton diri sa Negros kay tungod parte ini sa mga sakada, no, ng ilabi na gid sa mga kabataan bala naton nga ti realidad magid nga may iban magid nga kabataan naton nga nagaobra sa kampo sa linghod pala nga pangidaron. So ini siya nagakuan sa 4 ka mag-utod, no, nga may ara sila nga na stroke nga amay. So sa adlaw-adlaw nila nga nagadikinanglan nila nga magdalawat sang ilang nga kalanon. So basically amo na siya ang challenge naman niya kag struggle sang sini nga malikot nga pelikula. Okay. Kag na set gini siya, nag-shoot gid kami ni sa sa isa ka hacienda, no, nga ginapanag-iyahan sang mga ginikanan or pamilya manamon sa San Agustin, si Mr. and Mrs. July Montinola sa may kami niya sa may Ibi Magalona na yon nag-shoot. Amon na. Sa ila nga kaayo sang ila nga pagpahulam or pagpagamit sang ila to nga location nga matamo. Okay, sige, no. So Sir Fons ang naman niya. Okay. So si Sir Justin naman na diyang present sa muning play o kung nga film. Si Justin ang director. Director. Si Charles, siya gid nag-direct. Si Charles, actor na di siya. Okay. Tapos So duwagid sila gali. Naka-production na di siya. Oo. Sige, no. So Sir, sige, Sir Justin, no, as the director, so paano mo man din na-establish, no, kag paano na human, no, kag nakabato man sa pilaman ka mga pasidungog ang Niños Inocentes, sir? Man sa pagdinuligay namon nga production crew, bisan sa planning pa lang before na obra ang sine, tanan implastar gina namon, ginmitingan gina siya namon, kag ang collaborative work bala nga kung anong hindi makaya sang isa punuan sang isa pag buligay lang gid kami amo gid ang amon nga nga ginaobra halin pa sang una, amo na laro nga nakakuha kami sa mga badamo nga pasidungog alin sa Cine Negrense, alin sa Cine Casimanwa. Kag amo malana nang buligay lang gid kami Oo. Okay, so but ang one of the actor here is Charles. Yes, sir. Okay, so Charles, kamusta ang imo experience sang gina-direct ni Justin ang Niños Inocentes? Kamusta ang experience mo? Actually, amo ni siya ang first ko gid nga film
sangin gaan ko opportunity ni Sir Pons nga maging supporting actor sa amo ni nga film. So sa since nga first time ko ni siya, so Yes. gin-try ko gid ang best ko sa acting. Challenging gid sa para sa akon nga part kay kailangan mo gid mag ano balahaw mag step in sa life sang mga sakada. Correct. So okay man ang amon nga experience kag ang pagdirect sa amon ni Sir Justin kag ni Sir Pons ara man for me ang production and crew gabuligay lang kami tanan para Oo. ma-produce ang amon nga film. Okay. Well, that's very nice, no? Sa amo niya nga mga edad, nagkakakita o nakabusang mga abilidad. So, damo man mga pasidungog, no? Sige, next. Ang kun nga ako ton candy ang mga panganod, why are clouds like cotton candy sa 2019 ini na obra, no? So, ang writers there is, siyempre si Jael Tipon, no? Kag ang mga castman si Jael, no? But Sir Fons, no? Before ko mag-proceed sa kay Jael, ano ni Sir Fons, no? Paano ini? Sino ni ang inspiration nyo? Kung nga ako ton candy ang mga panganod, Sir Fons? Kung nga Cotton Candy ang mga panganod is an adaptation of my winning declamation, Filipino declamation Oo. piece entitled The Same. Kung bakit Cotton Candy ang mga ulap. So basically, this was adapted, pero syempre, the characters were modified to fit into a film format. And then the story as well evolved. So parang naging inspiration na siya yung original winning piece ko into this movie. And this movie naman niya revolves around 3 kids who are orphans and live in a fishing community. So gin-shoot naman ni siya. Kay kami we always find the challenge na to shoot in locations pero we make sure that it's safe. Yes. So in this ini nga pelikula naman niya, ang amo niya yang location ara naman sa Higad Baybay. So from Niños nga ara kami sa tunga sang sugarcane field. Sa kun nga at Cotton Candy ari naman kami sa Baybayon. So namian kami mag-explore bisang locations basta gina-secure lang namon nga medyo accessible kag safe para sa tanan. Kiti syempre mga estudyante ang bit-bit ko. Pero syempre hindi man ko magdala kung wala ginapasugdan sa ginikanan. Kami mga consent kini siya sa tagsa nila kag ginikanan. Correct, sir. Kag sa eskwelahan man mismo. So may approval gini siya kag may mga papeles. So pero sir sa diin kamo ni sir nga nga area sa may estatwa sa may Talisay, sa may Tubang Langit bala Ayala, dabla. Okay, dira again. Oo, sa dira lang gid. Kay di syempre may ara kami da nga kaparintihan kag sang una sang gagmay kami dira kami ginadala ni lolo kag ni lola sang daw sang tinlo pa balang bayaw. So kada sang una dira kami so daw na namian gi ko na da nga lugar kay katawhay kag di syempre safe kami kay ti miara kami da nga mga miara pa kami da nga mga nabilin nga mga paryente balahaw. So amo tuman to sila ang nagbulig sa amon nga ina balang nagapatigayon sang amon nga makinahanglan. Yes. O kun nagaprekurar sang amon nga pasilungan o kun amon nga mga pagkaon man. So mas mahapos kay gina-considerar gina siya namon nga hindi man kami mabudlayan kag labi na gid ang mga kabataan kag nagaupod man ang iban nga mga ginikanan sa amon. So welcome gid ang mga parents. So ang iban gani nga parents naga-collaborate pa na nga magpaili sa mga bayo, mga amo na balahaw. So it's amo siyang ginahambal ni Justin nga collaborative work balahaw. So kung di na may kinahanglan nga bulig, dira namon ginabuligan tanan, especially gid sa production design kaya kadako gina siya sang area nga. Yes. Amo gid ni Chakto gid. Sige no. But Sir Fons no tido kadamo man sa pasidungog man ginabato kay do ka interesting kay bisang title no. Kun nga ako ton candy ang pangano tido ka gaangay man actually drama ning genre no. Drama. Okay. Sige Sir Fons, thank you gid. Ma-proceed ko kay Jael no as the one of the cast. Siya man nating main character. Jael? Siya na da ang main character. Okay, sige. Pa-share ta kay Jael. Ano ang iyang experience? Bombo Fran. Yes, sir.
kon nga ako ton candy is one of the declamation pieces nga nadagan man ni Jael sang perform niya ni. Okay. So familiar gid siya. So sa pagsulat niya daw medyo kuan na siya nga daan sa istorya. Oo, familiar na siya. Okay, sige. Jael, no? So, kamustang experience mo ba kaga ikaw diri ang one of the main cast or character sa amuning film? Jael. Amo man ni siyang una ko nga film pagsulod ko gid sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod and mahambal ko gid niya kasadya kag at first syempre ka challenging man sang pag-act kay lain ang acting sa theater and lain man sa film. But I'm happy man nga nami man ni siyang Cotton Candy and nagdaog man ni siya sang Best Adapted Screenplay nga nagsulat nan upod ko man to si nang Therese sa pagsulat sang amo ni nga script and sadya man siya ang pag-shoot sang amo ni nga sine. Okay. So, ano ang mga na-learn mo during while while in the making ang ining film? Of course. Okay. So, doon na cut. Naubos na. Okay na. Sige, no? Sige, Mambo Anthony, no? Ma-stop, ano kita, anay? Matag ko, anay, sa pila ka mga pahibalo, no? Balikan na lang din sila, no? Kay supunan taning interview sa Teatro Agustino. Mga kabobo, please stand by. Bombo Radyo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung Time check, 33 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11 sang aga. So mga kabomo, welcome back sa ito nagkapaday nga programa ang Good Morning Philippines. No, kagasug po nato naton, kag balikan to nato ng mga bisita no, nga from Teatro Agustino. And magkapatay ko gyapon kay Jael, no? Hello, good morning mga mom and sir. Welcome back diri sa Bombo Radio Bacolod. Ma-proceed ko gyapon kay Jael. Jael, let's continue, Jael. Hello, good morning. So, ma-add lang ko gali. So, Yes. isa pagid sa challenge ko sa character ko is bulag siya daan. So, need ko gid especially ang eyes wala akong look straight gid sa una kay syempre ang camera daan maka-focus pa. And then syempre ang weather gid mag-shoot kay may ara pa to nga gaulan-ulan. So, need gid namon ilagson bala ang time man how. And ang na-learn ko sa amo to sa shoot to namon nga amo to is ang teamwork. Important gid ang teamwork and trust sa isa kag isa, and of course importante gid ang salig sa isa kag isa. So amo na siya teamwork gid sa amo nang film. Thank you. Okay, sige. Jael, thank you. And next sa Banaag, Sir Fons, Banaag, o ng Sunrise ng 2019 man. Ang Banaag ni siya kag pula, film outputs ni siya sang visual design and advanced film production workshops or sang Bakunawa workshops nga ginhatag bali sang National Commission for Culture and the Arts sa kag San Agustin, no, kag ang aton ang museum bala naton diri nga organization sa Western Visayas, no, through the HANAS scholarship program for culture and the arts. So ini siya duwa ni siya sa madamo nga mga film output sa under sa instructor nga si director Elvert Banyare. So isa man ni siya kabantog nga internationally acclaimed, nationally acclaimed nga director na naging mentor man namon sa pag-ubra sang sini nga pelikula. So basically si Justin inang lain isa nga grupo upod ni siya sang mga alumni man nga si Don sang teatro man nga alumni nga si Don Hinolan kag si Miles Opilio. So lain man ni sila nga grupo. Dason si Jael upod man ni sila isa man ni sila ka grupo. So isa ni siya upod si Teris. No, kag isa ni siya amo ni siyang final nila nga challenge sa workshop is to come up nga gin-shoot ang nami sini is gin-shoot ni nila kagin tapos ang tanan within 24 hours kay part na siya sang challenge si Direct Elvert nga ginhatag sa ila. So halin sa paghatag sang instruction, so bali ginobra na nila na may mga nag-overnight, like for example ako kay nag-chaperon ako ni sa ila ni Jael kag ni Teris, no, gin-shoot ni siya namon niya ang pula sa quarry site naman niya na yun sa may Alangilan. Kanday Justin naman niya sa lain naman ni sila nga location. So sang 2019 ni siya yan natabo kay part ni siya sang HANAS scholarship program for culture and the arts ng NCCA kag sa nga in collaboration with Colegio San Agustin Bacolod. Okay. Pero si Justin amo ginayang makahambal parte sa film niya nga Banaag kay sila. Nagsipakanay kami mo. So kumbaga duha ka grupo ginto nga kami upod man sang iban nga mga alumni manamon no nga nag-direct man ka nag-obra sang iban nga film. So kumbaga daw nag-anhay kami nagsampo kami sa sini nga Bakunawa Film Festival at the end of the kag diri nagdaog na di ang Banaag sang best short film kag si Justin best director kag cinematography and sound design lang mo.
And then ang pula, no, si Jael na daya ang artista nga gindirect ni kag si Cheska Castroverde. So do ka may post-apocalyptic may mga genres ni sila ya Yes, mo. sir. Tapos nagdaog ni siya ya best production design naman niya ang pula. Kag amo ni siya ang pula ang mong may international subong festival sa Okay. gintrahan. Wow. Sige, no? So, ang director diri si Justin with Banaag. yes, no? Banaag. With okay, sige, no? So, Justin, so paano ini? Do medyo complicated ini bala? Kay do medyo post-apocalyptic or sci-fi ang ini nga genre? Paano mo ini na-manage? Pag sugod pa lang to, nag-collaborate na kami sa mga ko si Miles, si Don, nga makamap sa isa ka, ka pelikula nga maubra na sa 24 hours nga time. Oo. Ari ang amon nga ginubra niya para namon, in-connect namon bala ang suicide prevention, apocalyptic times. Bisan bala nakabudlay sang aton ginaagyan nga ara balang ara na kita sa end of our way nga feel naton wala na kita bala may makatuan. May sunrise amo na English title nga ayo nga handom para sa buwas naman Gani man, no? Kay ang istorya sa Banaag, do ka post-apocalyptic gali ning type, no? O kung genre. Sige. Pero next, no? Ang sa punta sa Balangaw. Sir Fons, paano ini? Kumbaga, after ni Bali, sang sang ining Bakunawa workshop sa kay Direk Elvert, nagsipakay kami to sa lain-lain nga films. After sa to, sang awarding, nag-anay na kami, nagsugod na kami istorya nga maupod ta sa next nga film. So, amo ni siya nga nakuan, ang sa punta sang Balangaw. So, fantasy adventure ni siya, nga gindirect ni Justin man kay ti do ya comeback kumbaga no kay ti ara na siya sa senior high and then starring na nadiyaya mo ning first nila nga updanay sa film ni Jael and Charles as the lead characters. So inisyaya nang daw naga-revolve sa daw gin-inspire ni siya binamon sa mga folktales naton. Diri sa Negros bala, so ang mga duwende pero daw ginpanghimuan namon siya sang daw kabag-o nga lahi bali kag ginpangalanan namon ang lugar kumbaga nga Kaak. So daw diri siya daw may apat na di siya yaya kaginharian kumbaga may dutanon, may tubig nun, may hangin nun. Kag may kalayonhon. So daw ka elementals ni siya wherein ang ining duwa ka outcast nga lead characters nag-meet no kag ang ilang ang ilang na di nga challenge naman niya is to find the power at the rainbow's end kaya daw nadula bali ang magic sa sini ang mahiko sa sini nga ginharian so kinahanglan ibalikon kag diskubrihon kag ang mahiko daw inablang sa mito or sa myth or sa legend nga Yes, sir. there is something at the rainbow's end. So daw dira man na siya namon gincoin nga may makita sila nga gahom. And then may nakita man gid sila pero hindi ko pagihambal kung kung o kung sino. Basta kung malantaw na siya nila kay ginpagwa man ni siya sa wala labot nga nag-best picture ni siya sa Cine Agustino with many awards. Kag nag-best actress na diri si Jael. No. Na man ni siya napadala man ni siya sa Bakunawa Film Festival no pero non-competition siya kag sa Cinema Rehiyon which is the flagship project of the National Commission for Culture and the Arts Committee on Cinema. So isa ni siya sa mga doka kumbaga damo nga naglantaw bala nga sa tanan nga pelikula ang sa punta sa Balangaw is isa ni siya or I think according sa napadala sa akong nga email isa ni siya sa top nga mga films nga ginlantaw gid sa bilog nga Philippines and even abroad
mo na siya ang Okay. sa puntas ang background naman niya sa puntas ng Balangaw. Oo. Kag damo-damo ni siya locations kiti fantasy siya Oo. pero non-magical, and then in the end no sang nakita naman gid ang power at the rainbow's end. So nagbalik na kumbaga more or less ang magic. So basically do amo na siya ang plot sang pelikula kag ining duwangan ni si Charles kay si Jael madamo man na din nga pagtilaw ang ilang nga naagyan samtang nagaobra kasi may mga action scenes man mo, so medyo nag-level up siya balik kay pag istorya na mo ni Justin nga ti siya ma-direct dapat i-level up na nagit ang mga pelikula ta as aton nga mga output sa mga natun-an namon sa mga nagkalain-lain nga mga workshops kag sa mga pelikula nga nang pangtan-aw man namon sa iban nga mga festival. Okay, sige. No, before kita mag-end, no, Sir Fons, mangay na lang ko si mo sang mensahe kag ano mo na lang din ng pagtamyaw mo manda sa mga nagapamati man sumungaga kaangay man no pasunod lang kita kay Mandela, kay Jael, kay Charles kag kay Justin. Sige Sir Fons. Madamo gid nga salamat sa paghatag niyo sa amon sang kahigayunan no Sir. nga maging bisita diri sa inyo nga programa Good Morning Philippines sa Bombo Radio. Yes, sir. Madamo nga salamat man sa nagapamati kag nagatan-aw sa sining segment sang sining nga programa Bombo France. Yes, sir. Kag syempre ako bilang maestro no sang sini nga mga kabataan dako gid ang ako nga pagpasalamat sa ila mga ginikanan sang padayon nga pagsalig kag pagbulig no sa tanan nga mga programa namon sa Teatro Agustino mapa-entablado man o kon mapa short film. Ako taos puso gid bala nga pasalamat gina sa ila kay kung hindi tungod sang ila nga suporta kag bulig man kung kisa financial kag moral support kag Yes, sir. presensya pagid ang pinakaimportante hindi man matigayon ang tanan nga mga proyekto namon kiti wala labot sini mi ara pagid kami sang current nga bago malang dinagdaw ang sa dulunan sang kinawala nga ti do ka kumbaga daw naging sequel siya bali sang sa puntas ng Balangaw kag may mga festivals pa man siya nga kadtuan. So ako yan nagapasalamat man kuni sa mga kabataan ni kay ti laka lang kita makakita nga ang mga high school students Yes, bala sir. maka-experience na kag makahimo na sa mga pelikula nga pareho sini kay ti halin pagsugod ni sa namon intra sa mga film festivals nga ni kada tuig may ara kami nga at least isa kung kisa duwa or tatlo nga mga malipot nga pelikula nga kag syempre nagapasalamat man ko sa amon nga mga collaborators sila binagid kay Sir George Pontino no nga musical sang Create Content Connect sa mga sponsors sa halin sang una nga nagapadayon gid especially sa Kolehiyo San Agustin Bacolod Basic Education Department halin pa sang time ni Mrs. Maria Teresa Calves as principal kag subong sa kay Miss Donna Banatikla kag of course sa kay Sir Rudy Reveche nga director sang Performing Arts sang San Agustin kag ni Sir Rick Salanap Okay. nga festival director sang Cine Agustino. Kag syempre, ang akon man nga mga mentor nga sa Teatro kag sa film sa amon ni kanday Direct Elbert Banyares, kag si Miss Tanya Lopez, no, ang executive director sang Negros Museum man, nga amon ni sila ang mga kumbaga nag-influensya man sa akon nga kung anong ginatudlo ko or ang ginahatag ko sa akon nga mga estudyante subong sa San Agustin, naghalin man ini sa ila no nga gin ano man bali gin sabwag man bali ni Direk Teke Galiaga no ang aton nga batikan nga late director no diri sa Negros. So kag sa tanan nga mga nagabulig kag padayon nga nagasalig na sa Teatro Agustino kag sa Kolehiyo San Agustin Bacolod mga ginikanan estudyante kag tanan-tanan na lang no nga madamo gid nga salamat kag kabay pa nga maging safe kita especially subong pandemic kag advance na nga Merry Christmas siguro kag mahimo nga yaon nga bag-ong tuig or 2022 kabay nga mas maayo ang tanan sa nagaabot nga tinion. Okay, sige. Okay, sige, with this Sir Fons, no, and the member of Teatro Agustino,
Mandela, Jael, Charles, and Justine, thank you for your time and God bless you all. Thank you, sir. Salamat. Sige. Thank you, Sir Ponso. Okay, so mga kabubuot, ito na ba tayo natin nga bisita no, nga Teatro Agustino, no, sang Colegio San Agustin, Bacolod, no, kaupod sa ilaman nga teacher, no, sa kay Sir Fundador Tipon III. So, time check, 48 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11 sa aga. So mga kabomos na nabay kamudira, kami dugang pagkikita ng mga talakyan. Pero atis na maghatagwan sa planik mga importante nga mga pahanumdoma. Bombo Radyo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Nalinini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman. Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan dirigid lamang sa Good Morning Philippines. Nagdangat na kita sa oras, 54 minutos na nakaligad sa oras nga alas 11 sa aga. Bombo Andrew, pasalamatan naton no ang aton nga mga nangin bisita subong nga Domingo nga nakahatag naman sang impormasyon, sang inspirasyon sa aton tanan, sa aton iya nga mga listeners dire, especially diri gid lamang sa Good Morning Philippines sa Bombo Andrew. Yes, Bombo ano. So, madam, magandang salamat sa USLS especially sa hotel management o hotel and management tourism Bomboan no sa kay Ma'am Mary Grace Gonzalez Bomboan nga nagfacilitate man no kay mismo sa mga advocacy sa iyang mga students man nga actually ito makita man naton nga positibo gid ang impact sa community. Well, base man gani sa ila Bomboan do damo man bala nag-attend sa ilabing mga symposiums and mga talks bala no nga makabuligid sa palibot kag mismo sa komunidad. So, thank you gid no sa ilaman nga tiyempo Bomboan. Yes, no. So, salamat gid no sa mga of course nangin bisita naton Bombo Andrew subong yang aga ang Schools Division Superintendent naton diri sa may siyudad sa Bacolod no si Ma'am Gladys Amelin Sales and ang Project Development Officer 2 ang Public Information Officer naton sang DepEd Negros Occidental Sir Ian Arnold Arnaiz. At least na-discuss naton Bombo Andrew ang by tomorrow no masugod na ang limited face-to-face classes. So diri naton mahibaluan paano ni siya i-deal sang DepEd Bombo Andrew kay man kung mabuksan na ni by tomorrow basi mag-asod-asod naman bala ang iban nga mga eskwelahan nga at least kung positibo ang response or ang matabo dire no sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo amat-amat siya no nga and then amat-amaton ni siya sang DepEd and then parang basi pa man lang nga maka-herd immunity kita by next school year magbukas na yado magbalik na sa normal bala Bombo Andrew. Yes, correct Bombo ano. So nagalaog gid tanan sa mga ginikanan kag also mga estudyante nga makabalik na sila sa
eskwelahan. So we'll see by tomorrow. Kamusta? Why na to, Bombo Andrew, tong barrier nga plastic? Why na? Kakas na. Kay kita tatos ang nagdigan sa social media damong gari ay nano ni man magtindog ang bata ang amo man gyapon magbasa siya. Gani. So meaning to say at least napamatian man sang DepEd amo gid na no hindi mo man na nila ma-perfect Bombo Andrew kay tindaw Yes. nagka-trial and error Correct. ka at least nag ano ka blaga eksperimento ka subong ano makapaayo. So Yes. hindi man perfect no. Kabalo ka kung kisa iban maka for the sake nga maka-criticize lang niya Gani. mo no. Oo. So at least din nato nakita nga open-minded man ang DepEd. Okay amo ni gali amo ni makapaayo no. So at least no nakorhiran ato Bombo Andrew. Yes, amo gani, no? Muna bala buwan, hindi tama na makitaan bala ang kapaltahan kung di natong pagtestingan. No? Ti kung puro lang tayo karon positibo da, ting iba naman niya karon reaction, may kanya-kanya kita nga pananawan man dan buwan. So well, at least bala ang DepEd para sa ato mamumuan, mas maayo man na kayo nangin mas maligwa bala ang classroom. Yes. Agad mo lang na social distancing, face mask lang gayet gyapon Correct. mga kabataan. Amo lang gid ang pinaka-importante dira. No, ang protection, kag nagasunod na gid sa minimum health protocols bomboan. And Yes. lastly, sa aton nga bisita from Colegio San Agustin Bacolod, ang ilan nga theater bomboan kon ang Teatro Agustino. No, salamat kay Sir Fondador Afonso Tipon III. No, sa mga achievements man kag pila pagid ka mga nangin successful nga mga local films. Bomboan ka upon sa ini nga mga lamharon pa kag mga abilidaran man no nga mga estudyante sa San Agustin Bacolod bomboan. Yes, so thank you so much Gid sa aton nga mga bisita sa subong Domingo diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines no. That's why sa aton nga mga kabombo next Sunday updan nyo naman kami ha sa isa naman ka edisyon naton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines pero subong standby kamo anay sa pagpangalagad man sang gitara sa bombo manging kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Kami ang inyo mga alagad. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Good morning, Philippines! Radyo Bacolod. #1! Basta Radio. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon kag kung gusto ko yung magpamati sa iban